Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udtod sa New FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakadiriang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Mayo 14, tuig 2024. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurban, Bombo Chama Blanco Hover sa mga dalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita. Schools Division of Iloilo magahatag sa psychological social support sa mga classmates kag abyan kag sumungman manunudlo sang bata nga nagahikog sa banwasang nga maasin. Ini kasunod matapos kinatagan sang grado nga 69 kag 64. Sa dugang pa nga mga balita, Senator Lito Lapid nagpadulong sa isla sang Gimaras sagud magtambong sa Mangan Festival kag nagpangako sang 50 milyones pesos nga balor sang ayuda para iya sa Gimaras government. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, 3 ka mga persona nakuhaan sa nga malapit sa tunga sa milyon ka peso nga shabu sa barangay Palapala 1 City proper. Samtang pagtanom sang puno kag pangambuyo ubron sa city government para batuan ang climate change. Subong man sa aton sini nga mga kulturan na bangon man nga ti kagapon do medyo bitin aton sini nga tiyempo way kita matalakay mayo ni ang may kantanan sa sining pahayag kag subong man mga konsiderasyon kun nga kuno iya na delay ang ginapatigayon sining retrofitting na dira iya sa may bahin karon sa Ungka flyover. Okay, ginakonsiderar kuno ang traffic dira. Lakip sila diri banwa madamo pa sang ginakonsiderar ang Department of Public Works and Highways kag sumungman ginhatagan paganisang Consuelo ni Bubo ang monolithic construction, no? Ang amo karon ang kontraktor sa pagpanigayon sining works dira sa bahin sa Ungka flyover. Now, nga sinya taning ina-require lang na di 4 lang mga equipment ginimo ganin nila 5. Paslamatan ta pa aplo pasensya sa gamiton ko matinagat i-praise the Lord diyang kontraktor da apisar nga delay ng ila sining trabaho dayawon tas nagpaslamatan tas la istoryanta na dugang karon sa aton siniprenya nga pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Detalye kag iban pa nga mga impormasyon aton sinipanumbalikan sa paday nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition and we're broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Martes, Mayo 14, taong 2024. Sa ating mga headlines, preventive suspension ng 72 National Food Authority warehouse supervisors, inalis na ng ombudsman.
Ang China naman itinangging reclamation activities nito doon sa Skoda Shoal. Ikalawang civilian mission sa West Philippine Sea, iiwasan daw na may mangyaring water cannon incident. Ang Luzon at Visayas grid naman muling isa sa ilalim sa yellow alert status mamayang hapon. Nasa 50 mga barangay sa Iloilo City nakatanggap na ng malinis na inuming tubig sa pamamagitan ng Oplan na bulig tubig sa syudad. Mula sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at Flow Water Resources dyan sa Iloilo Incorporated. Ito mga kabombo, yung Flow Water Resources sa Iloilo Incorporated na nagbigay ng tulong dyan sa ating mga kababayan. Sa international news naman, Israeli protesters hinarang, ikinalat at tinapak-tapakan pa ang lamang food supplies ng aid truck patungo sa Gaza. Sa ating balita sa palakasan, NBA, si LeBron James agaw pansin sa laban ng Cavaliers at Celtics, kung saan nagwagi naman ang Boston Celtics sa score na 109-102. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Inalis na ng Office of the Ombudsman, mga kabombo, mga Kastar Nation, ang preventive suspension ng 72 warehouse supervisors ng National Food Authority na isinasangkot sa umano'y irregular na pagbenta ng rice buffer stack sa piling traders. Ayon sa Office of the Ombudsman, ang punto ng naturang preventive suspension sa nasabing mga kawani ng National Food Authority ay para maiwasan na makaimpluwensya mga ito doon sa investigasyon at mapreserba ang mga ebidensya na nasa ilalim ng kontrol at kustodiya ng mga respondent. Sinabi din ng Ombudsman na mga dokumento sa ilalim ng warehouse supervisors ay hawak na ng kanyang tanggapan. Inihayag din ito na walang sapat na basihan para paniwalaan na ang kanilang pananatili sa opisina ay maaring makakompromiso sa investigasyon sa kasong isinampa laban sa kanila. Matatandaan na kabilang ang 72 warehouse supervisors sa 139 ng opisyal at empleyado ng National Food Authority na pinatawan ng 6 na buwang suspension at nagugat nga ang naturang usapin sa deal na pinasok ng National Food Authority mula nang inihain ang administrative charges, kabilang na ang grave misconduct, gross neglect of duty at conduct prejudicial to the best interest of service, kaugnay naman doon sa pagbenta ng National Food Authority rice sa piling traders sa mababang presyo at walang public bidding na isinagawa, at yan ay sa pamamagitan ng desisyon lamang ng naturang grupo o ng nasabing mga opisyal at hindi ang pasya ng NFA Council. Ang mga National Food Authority warehouse supervisors ay mula sa bahagi ng Central Luzon, Calabar Zone at maging sa Mimaropa Region dyan sa Southern Tagalog at doon sa Western Visayas, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Soc-Sargent Region, Caraga Region at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Samantala, inaaral na ng Office of the Solicitor General ang iba pang legal na hakbangin laban sa China. Kaugnay ito ng pagkasira nga ng mga likas na yaman sa may West Philippine Sea. Partikular na dyan na sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, sa mga nadiskubring crash coral o durog-durog na corals sa may Sabina o Skoda Shoal, na pinaniniwalaan nga na bahagi ng planong pagtatayo ng China ng artificial na isla. Ayon kay Solicitor General Minardo Guevara, isa lamang ang pagsasampa ng environmental case laban sa China sa mga legal na option ngayon na ikinukonsidera ng Office of the Solicitor General. Tumanggi muna naman si Guevara na tukuyin ang iba pang hakbangin na maaaring isulong ng pamahalaan laban sa Beijing. Ipinapaubayan naman na ng Office of the Solicitor General sa Department of Justice ang posibleng pagsasampa ng mga kasong paglabag sa environmental laws laban sa China.
Kaugnay pa rin ang mga balita dyan sa West Philippine Sea, tinanggi ng China na nagsasagawa ng reclamation activities doon sa Skoda Shoal sa bahagi ng West Philippine Sea. Kasunod yan ang mga ulat mula sa Philippine Coast Guard na nagtatayo ito ng artificial island sa naturang lugar. Sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin na ang akusasyon ng Pilipinas ay puro chismis lamang daw at irresponsabling aligasyon para siraan ang kanilang bansa at imislead ang international community. Inihayag din ng Chinese official na wala umanong nagtagumpay sa pagtatangkaraw ng Pilipinas na magpakalat ng chismis. Samantala, una nang sinabi ng Philippine Coast Guard na partikular ang tagapagsalita ng naturang tanggapan para sa West Philippine Sea na si Commodore J. Tariala na nag-deploy sila ng kanilang barko sa shoal na isang meet-up point para naman sa mga barko na nagdadala ng resupply mission sa isinadsad na BRP Sierra Madre para mapigilan ng China mula sa reclamation activity nito. Ito ay matapos na madiskubre ng Philippine Coast Guard ang tambak ng patay at durug-durug na corals doon sa sandbar ng Sabina Shoal. Sinabi din ng Armed Forces of the Philippines na kumikilos na ang Philippine Coast Guard para i-deploy ang BRP Teresa Magbanwa, ang pinakamalaking barko ng naturang tanggapan para naman pigilan ang pagtatangkang reclamation activity ng China sa naturang parte ng karagatan. Sa dagdag pang balita, inihayag ni atin ito Co-Convenor Rafaela Paeng David na kanilang iiwasan na magkaroon ng engkwentro sa Chinese fishing vessel para maiwasan ang anumang panibagong water cannon incident sa parte ng West Philippine Sea sa kanilang isasagawang ikalawang civilian mission dyan sa West Philippine Sea na magsisimula bukas 15 ng Mayo. Anya, nasa 5 main commercial fishing vessels at 100 fishing boats ang sasama sa regata sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas at maglalagay ng mga boya na may nakasulat na West Philippine Sea atin ito para magsilbing symbolic markers. Magdadala din ang convoy ng fuel subsidies at food packs sa mga mangingisda sa bisinidad ng Baho de Masinloc. Inaasahang magtatagal ang paglalayag ng civilian convoy ng hanggang 15 na oras at inaasahan na makakabalik ito sa Maynila sa Biyernes, Mayo 17 na ng taong kasalukuyan. Samantala, magpapadala naman ang Philippine Coast Guard ng 44 na metrong vessel bilang security escort sa ikalawang civilian mission dyan sa parte ng Baho de Masinloc, parte ng West Philippine Sea. Samantala, inanunsyo naman ng National Grid Corporation of the Philippines na muli nilang isasailalim sa yellow alert status ang Luzon, maging ang Visayas Grid mamayang hapon. Ayon nga sa abiso ng pamunuan ng Luzon Grid, ay nakatakdang isailalim sa yellow alert mamayang 1:00 hanggang 5:00 ng hapon at 8:00 hanggang 10:00 ng gabi. Habang itataas naman sa yellow alert status ang Visayas Grid mamayang 1:00 din hanggang 4:00 ng hapon at magpapatuloy muli ito dakong 6:00 na hanggang 9:00 ng gabi. Ito ang inilahad ng National Grid Corporation of the Philippines dahil na rin sa mataas na demand sa kuryente. Ngunit mababa at manipis ang supply nito dahil marami-rami pa rin ang planta na naka-force outage sa kasalukuyan. Sa iba pa nating balita, muna tayo ng mga update dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Batas para mapanagot ang mga maglalabas ng classified o yung mga top secret information ng ating pamahalaan. Inendurso doon sa Senado ang karampatang parusa para sa kanila. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo JC Galvez. Inendorso na ni Senator Francis Tolentino ang Senate Bill No. 2667 bilang tugon sa kontrobersyal na issue ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA leaks. Lumabas kasi sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na walang batas para mapanagot ang mga maglalabas ng classified o top secret information. Ayon kay Tolentino, ang mayroon lamang sa ngayon ay administrative sanctions at walang batas na magpapataw sa mga opisyal na maglilik ng confidential information. Giit ng senador, hindi siya makikialam sa evidentiary at ultimate facts hinggil sa PDEA leaks. Sa halip, ang kanyang focus ay ang pangailangang bumuo ng malinaw na mga batas tungkol sa classified information.
Kinumpirma naman ni Department of Justice Undersecretary Raul Vasquez ang kakulangan ng mga umiiral na batas sa classified information na nagsasaad na kung walang batas, walang krimen. Dahil dito, hinimok ni Tolentino na isama sa committee report ang Senate Bill No. 2667. Naniniwala ang senador na ang inisyatiba na ito ay makatutulong na punan ang mga umiiral na gap sa batas at tulong sa pagtugon sa mga ganitong issue sa inaharap. Yung leaks pala ay if I define the leaks, it would refer to unauthorized disclosure or release of information that is classified or protected by law. So Mr. Chairman, pinag-aralan ko po, lumalabas na wala pala tayong batas tungkol dito. We only have a circular. Circa 1964, and the other one is 1968, and the last one was 2007. If I can ask Nika, do you concur with that statement? Meron ba tayong batas? No, Your Honor. Classified information, walang batas. Only the memorandum circular. Memorandum circular. Again, coming from the executive branch. No law passed by Congress whatsoever. None, Your Honor. None. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin, 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inihayag ni atin ito Convener Rafaela David na kanilang pinaplano na yung magiging takbo ng kanilang convoy dyan sa bahagi ng West Philippine Sea para matiyak ang kaligtasan ng mga sasama sa kanila. Yan ang naging pagbibigay diin ni David, kasunod na rin ng mga pag-aalala ng ilang sektor ukol sa magiging kalagayan ng naturang grupo sapagkat mga sibilyan lamang ang siyang babaybay at magkakaroon ng aktibidad sa naturang parte ng karagatan sa parte nga ng West Philippine Sea. Layunin nito na magbigay tulong doon sa mga kababayan natin na nasa parte nga ng karagatan at lalo na yung mga mangingisda na naninirahan sa mga isla na bahagi pa rin ng teritoryo ng ating bansa. Dito mga kabombo, mga ka-Star Nation ay magkakaroon ng pamamahagi ng tulong at ito mano ay hindi bahagi ng sandatahang lakas ng bansa kaya umaasa sila na hindi bibigyan o gagawan ng anumang mabigat na aksyon ng mga barko ng China na nakahimpil pa rin sa naturang parte ng karagatan sapagkat mga sibilya naman ang siyang sakay ng mga bangka. Bombo International News. Hinarang ng mga Israeli protester ang aid trucks patungo ng Gaza ngayong araw ng Lunes. Ikinalat at pinagtatadyak pa ng mga ito ang mga supply na ipapamahagi sana para sa mga Palestino na naiipit sa gyera doon sa Gaza. Nangyari nga ang insidente sa gitna na rin ang pangako ng gobyerno ng Israel sa walang patid na humanitarian supplies sa naturang teritoryo. Ayon naman sa abogado na kumakatawan sa mga protesters na Israeli national, nasa 4 daw na mga Israeli protesters ang inaresto, kabilang na dyan ang isang minor de edad sa may Tarumia checkpoint, kanluran na bahagi ng Hebron sa West Bank na okupado ng Israel. Sa kumalat nga na video sa social media, makikitang pinaghahagis ng mga nagpuprotestang Israelis sa kalsada ang mga supply mula sa truck kung saan kumalat pa ang laman ng mga nabuksang karton doon sa kalsada. Noong nakalipas nga na linggo, nasa 4 ding katao ang hinuli sa may southern Israel naman matapos na magsagawa ng parehong protesta ang mga ito para tutulan ang paghahatid ng humanitarian supplies sa Gaza na kontrolado ng Islamist movement na Hamas. Kaugnay nga ng mga insidenteng ito, naglunsad ng investigasyon ang Israeli police na nagresulta naman sa pagkaaresto sa mga sospek. Sa mga tuloy-tuloy nating pagbabalita, kukuha pa tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang mga balita mula sa ating mga kasamahan. Itong Binong Special Committee on Human Rights Coordination ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay suportado raw ng Philippine National Police para sa pagtataguyod ng karapatang pantao sa buong kapulungan. Alamin natin ang update mula kay Bombo Marlene Padiernos.
Nagpahayag ng buong suporta ang Philippine National Police sa binuong komite o Special on Human Rights Coordination ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ilalim niya na Administrative Order No. 22. May kaugnayan pa nito sa layunin ng pamahalaan na mas paigtingin pa ang pagbibigay ng proteksyon sa karapatang pantaon ng bawat isa dito sa Pilipinas. Sabi ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, kaysa ng pamahalaan ng adhikain na ito ang pambansang pulisya. Sa katunayan paan niya nito ay mayroon ding itinatag ang Kapulisan o Human Rights Affairs Office na aktibo na ang bahagian niya ng final draft ng United Nations Joint Program at tagasilbi rin anyang itong co-chairperson ng Technical Working Group ng binuong super body ni Pangulong Marcos Jr. Indikasyonan niya ito na ang Philippine National Police ang unang rerespeto at tutugon sa panawagan ng punong ehekutibo na paggalang sa karapatang pantao sa buong bansa. Kaugnay niyan mga kabombo, ating pakinggan ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo. Definitely, ang PNP po ay we will fully support ito pong objective po ng AO 22 at kung matatandaan niyo po as early as 2007 po ay na-institutionalize na po ng PNP yung ating tinatawag po na human rights based policy na ang PNP po ay unang-una na re-respeto at tutugon sa panawagan po na utmost respect and upholding of human rights po. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita naman, nilagdaan na ng Metropolitan Manila Development Authority at ng Land Transportation Office ang kasunduan na gawing accredited na Practical Driving Examination Center ang MMDA Motorcycle Riding Academy. Kailangan ng mga aplikante ng driver's license na makapasa sa exam na gagawin ng Motorcycle Academy. Kasabay nito, magkakaroon din ng interconnection ang Motorcycle Academy sa Land Transportation Management System ng Land Transportation Office. Sa ilalim daw ng naturang kasunduan, magtatalaga rin ang Land Transportation Office ng mga driver's skills rater para masagawa ang mga exam. Libre rin ang training o pagsasanay na ibinibigay ng Motorcycle Academy para yan sa mga motorcycle rider. Sa karagdagan pang mga balita, kinumpirma ni Department of Budget and Management Secretary Mena Pangandaman na matatanggap na ng mga kwalipikadong kawani ng gobyerno ang kanilang mid-year bonus simula bukas 15 ng Mayo taong 2024. Sinabi nga ng kalihim ng mid-year bonus ay katumbas ng isang buwan na basic pay ng mga kwalipikadong kawani ng gobyerno hanggang Mayo 15. Ito ay ibinibigay sa mga karapat-dapat ng mga kawani na nagtrabaho ng hindi bababa sa 4 na buwan mula Hulyo 1 ng nakarang taon hanggang Mayo 15 ng kasalukuyang taon naman. Ang kawani ay dapat na nasa serbisyo pa rin ng gobyerno mula 15 ng kasalukuyang taon at dapat ay nakakatanggap ng hindi bababa sa satisfactory performance na rating sa pinakahuling rating period o kaya naman ay naangkop na panahon ng performance appraisal. Ayon pa kay Secretary Pangandaman, ibibigay ang mid-year bonus doon sa mga civilian personnel kasama na yung mga regular, casual at contractual employees, pati na ang mga appointive o kaya ay elective positions, maging ang full-time o part-time na mga sangay ng executive, legislative at judicial branches ng pamahalaan, maging yung constitutional commissions, ibang mga constitutional offices, state universities and colleges at government-owned and controlled corporation na sakop naman ng compensation and position classification system, pati na ang mga local government units. Ayon pa kay Secretary Pangandaman, hindi lamang para sa mga civilian personnel ang mid-year bonus, kundi pati na rin para sa military at uniform personnel, kasama rito ang mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines at yung mga personnel mula sa Philippine National Police, Philippine Public Safety College, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Corrections, Philippine Coast Guard at National Mapping and Resource Information Authority at iba pa.
ang alokasyon ng mid-year bonus para sa mga kawani sa mga lalawigan, lungsod, munisipalidad at barangay ay itatalaga ng kanilang sanggunian na napasailalim naman sa kondisyon at mga patakaran para sa layunin na sa ilalim ng Department of Budget and Management Circular Number 2017-2 kaugnay pa rin ng naturang benepisyo. Samantala, dineklara naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang buwan ng Hulyo ng bawat taon bilang Philippine Agriculturist Month bilang pagkilala sa dedikasyon ng mga agriculturists at itaas ang kamalayan sa kahalagahan ng sektor ng agrikultura. Batay nga sa Proclamation number 544 na nilagdaan ni Pangulong Marcos noong Mayo Address at ngayon lamang isinapubliko ng Malacanang, binanggit na ang pagdiriwang na ito ay magpapalakas sa kanilang hanay sa pamamagitan niya ng pagtataguyod ng advokasya sa agrikultura, pananaliksik at pagbuo ng mga patakaran at magbibigay daan din para sa pagpapatayo ng negosyo, pagsasanay sa komunikasyon at pag-unlad ng komunidad. Binanggit din sa proklamasyon ang mga kontribusyon ng mga dalubhasa sa agrikultura at ibinida ang kanilang kahalagahan sa pamamagitan niya ng isang buwan na dedikado o inilaan para sa kanilang pagsisikap at dedikasyon na magtataas naman ng kamalayan tungkol sa kahalagahan ng sektor ng agrikultura sa pagpapalakas pa ng produktibidad at kompetisyon sa buong bansa. Ayon nga sa direktiba, ang Manila School of Agriculture na itinatag noong Hulyo taong 1989 ay magbibigay ng theoretical at practical na edukasyon sa mga bihasang magsasaka at tagapangasiwa at magtataguyod naman ng pag-unlad ng agrikultura sa Pilipinas sa pamamagitan po yan ng obserbasyon, eksperimentasyon at pagsisiyasat para mas mapalalim pa ang kaalaman at pangunawa sa agrikultura ng Pilipinas. Ito ay nagbigay daan upang maging formal din ang edukasyon pagdating yan sa agrikultura sa ating bansa. Kasabay nito ay inatasan naman ang Department of Agriculture at ang Professional Regulation Commission, maging ang Board of Agriculture na pangunahan ang pakikipag-ugnayan at pamamahala sa paggunita ng Philippine Agriculturist Month at tukuyin ang mga programa, aktibidad at proyekto para sa taunang selebrasyon nito. Hinikayat din ni Pangulong Bongbong Marcos ang lahat ng mga sangay ng gobyerno maging ang pribadong sektor na magbigay ng kinakailangang suporta at tulong na may kinalaman sa naturang pagdiriwang. Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Right time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time! Tuloy-tuloy pa tayo sa ating pagbabalita. Ito mga senior high school at technical vocational courses graduates sa ating bansa ay mapapabilis na raw yung pagkuha ng trabaho ayon sa Technical Education Skills Development Authority. Paano nga ba yan? Para ho dun sa mga posibleng makinabang dito, pakinggan po ninyo ang pag-uulat ni Bombo Victor Liantino. Bombo Dennis, Bombo Ever, kumpiyansa nga ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA na mabilis na makakakuha ng trabaho ang mga senior high school at technical vocational livelihood graduates sa bansa. Ayon kay TESDA Deputy Director General John Bertis III, magbibigay kasi ang kanilang ahensya ng mandatory skills training sa mga senior high school students maging sa mga technical vocational livelihood students anuman ang kanilang piniling strand. Kamakailan lang ay pumirma para sa isang joint memorandum circular ang Department of Education, ang Technical Education and Skills Development Authority, ang Commission on Higher Education at maging ang Department of Labor and Employment na layong bumuo ng mga pulisiya para makagawa ng mas maraming employable graduates sa bansa. Paliwanag ni Bertis, sa ilalim ng programang ito, mabibigyan ng mga senior high school at maging ang mga TVL graduates ng assessment at sertifikasyon sa kanilang tinapusan na kaukulang training.
Aniya, sa panahong makapasa ang mga senior high school at mga TVL graduates sa kanilang mandatory skills training ay magkakaroon sila ng national certificate. Ito naman ang magiging daan para maging mabilis silang makakuha ng trabaho. Gate pa ni Bertiz, nananatiling mababa ang employability ng mga nagsisipagtapos sa senior high school at technical vocation livelihood graduates dahil yan sa kawalan ng national certificate. Bukod dito, nilalayon rin ng naturang circular na masiguro ang kalidad at integrity ng competency assessment ng certification program para matiyak ang kahandaan ng mga senior high school at technical vocational livelihood learners sa paghahanap ng trabaho. And it also outlines the guidelines on the capacity building and accreditations of DepEd senior high school teachers as competency assessor po at for the senior high school TVL track. Napakaganda nga po nitong embedment na to. And also, Senator Sherwin Gatchalian, the chairperson of Senate Committee on Basic Education, proposed the allocations of the budget for the mandatory assessment of senior high school TVL learners. So by June 15, we are expected, there will be a expected candidates for assessment from DepEd, mga around 297,000 po yan. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoriantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Samantala, sa iba pang balita mula dyan sa Malacanang, nagpatawag ng panibagong command conference si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mamayang hapon. Ito ay para yan sa pamunuan ng Philippine Army, ang liderato ng hukbong ng sandatahang lakas ng Pilipinas ay pinamumunuan ni Lieutenant General Roy Galledo. Bukod nga sa mga matataas pa na opisyal ng hukbo na dadalo sa command conference, inaasahan na sisipot din sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Defense Secretary Gibo Chodoro at iba pang opisyal ng pamahalaan. Nabatid na kahapon nga ay una ng pinangunahan ng Pangulo ang command conference ng Philippine Air Force. Sa pulong nga sa Philippine Air Force ay pinag-utos ng Pangulo na palakasin ang air power capability ng hukbo. Inaasahan naman na tatalakayin sa pagpupulong sa kasama ang Philippine Army ang modernization program ng hukbo, mga aktibidad at iba pang mga plano. Hindi naman sinabi ng palasyo ang magkasunod na command conference sa military ay bahagi ng loyalty check. Kasunod nga rin yan ng mga nababalita na destabilisasyon. Kahapon nga sa isinagawa nga oath-taking ng nasa 39 na Armed Forces of the Philippines generals ay binigyang diin ng Pangulong Marcos na magiging tapat sa kanilang tungkulin. Hinimok naman ang ilang mambabatas, partikular na ni Senator Francis Tolentino, ang Department of Justice na maglabas ng kanilang legal opinion hinggil sa jurisdiksyon ng Philippine Coast Guard sa mga pribadong dayuhan na sasakyang pandagat. Batay nga sa nakaraang pagdinig ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs ukol sa pagkakasamsam ng 1.4 na toneladang shabu doon sa Litagtag, Batangas, ay may mga concern na lumutang. Sinabi ng isang kinatawan ng Philippine Coast Guard na hindi sila malayang nakakakilos at walang jurisdiksyon sa mga dayuhang pribadong yate dahil Maritime Industry Authority o Marina ang siyang may pangasiwa sa mga kahalintulad na aktibidad. Ipinaliwanag ni Tolentino na isa ring abogado, ang mandato ng Philippine Coast Guard ay magmumula sa bisa ng Republic Act 9993 o Philippine Coast Guard Law of 2009 at hindi ito maaaring ipawalang bisa ng isang simpleng circular lamang. Samantala, hiniling ng mambabatas na maisama ang Senate Bill 2265 ang Philippine Archipelagic Sea Lanes Act sa ulat ng naturang lupon kasama na ang opinyon ng Department of Justice. Binigyang din pa ng naturang opisyal ang pangangailangan ng isang batas na nagtatakda ng dapat daanan dyan sa karagatan sakop ng ating teritoryo upang matiyak ang angkop na dibisyon ng tungkulin kung sino nakakasaklaw ng mga partikular na trabaho hinggil pa rin sa pagpapanatili ng kaayusan sa mga karagatan.
Samantala, kumuha naman tayo ng update pa, hinggil pa rin doon sa usapin, doon nga sa inireklamong Pogo dyan sa may Tarlac dahil mahigit 400 na Pogo hubs sa Pilipinas ngayon. Minomonitor ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. Nasa 167 naman ng mga Chinese na pa-deport na ngayong araw. Kaugnay niyan, may kabuuan pang pag-uulat si Bombo Kelly Cordero. Tulong-tulong na ang ilang mga ahensya gaya ng Department of Justice, Department of Migrant Workers at Statistics Office para malaman ang punot dulo hinggil sa kaso ng Philippine Offshore Gaming Operator sa Bamban, Tarlac. Matatandaan na 167 Chinese ang naaresto sa Pogo Hub raid sa Bamban noong Marso at naipadeport na kanina ng alas 10 ng umaga. Ito ay matapos madiskubre na sangkot ang mga naturang Chinese sa iligal na aktibidad online. Ang mga ito ay nakatakdang sampahan ng kaso pagdating sa Shanghai, China. Ayon kay Undersecretary Gilbert Cruz ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, ang naturang kaso ay isa sa pinakamalaking na raid nila. Anya, pahigit 400 Pogo hubs pa na nasa Pilipinas ang tinututukan nila ngayon. Kasabay nito, sinimulan na ng Department of Justice ang investigasyon para matukoy ang mga posibleng pananagutan sa batas ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Kaugnay sa pagtatayo ng Pogo Hub sa kanyang bayan. Ani Yusek Gilbert Cruz, may mga dokumento rin ang naturang gaming hub na naroroon ang pangalan ni Mayor Guo. Yun nga ho yung lumabas sa Senate hearing po natin na yun nga ho yung sinasabing Pogo politics. But kagaya po ng sinabi ko kanina, tulong-tulong na po ang lahat agencies dito. Nandiyan na po yung DOJ, nandiyan na po yung Immigration, nandiyan na po yung ating Statistics Office. Lahat po, nagtulong-tulong na po para malaman ho talaga yung punot dulo. Samantala, nauna nang iniulat na pinabulaanan ni Mayor Guo ang umano'y pagkakasangkot niya sa Pogo Hub. Ani Guo, wala siyang balak na konsintihin at suportahan ang anumang masama at iligal na gawain. Agad din umano siyang nagsagawa ng investigasyon at hindi niya pinigilan ang anumang uri ng raid na isinagawa ng mga otoridad sa compound. Handa rin daw siya na makipagtulungan sa anumang investigasyon para mabigyan ng linaw ang naturang issue. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Naging agaw pansin si Los Angeles Lakers star LeBron James sa personal na panonood ng laban sa pagitan ng Boston Celtics at ng Cleveland Cavaliers. Dito ay nakuha ng Celtics ang panalo sa score na 109-102. Kaya naman 3-1 na ang serye at abanse ang Celtics para naman sa second round ng playoffs para sa Eastern Conference. Marami ang napaisip nang makita si LeBron James dahil dati nitong kupunan ng Cavs kung saan ay dinala niya ito sa NBA Championship noong taong 2016. Inaasahan din na magtatapos na ang kontrata nito sa Lakers at magiging free agent na sa darating na summer. At sinasabing maraming ulit nang namataan itong si James doon sa Cleveland. Ngunit ngayon lamang ito personal na nanood sa laro ng dati niyang team, kaya't ngayon ay usap-usapan at mga espekulasyon ng naglutangan dyan sa NBA. Sa iba namang mga balita, tinutulan ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang rekomendasyon ng Sangguniang Panlalawigan na nasa ilalim po ng state of calamity ang lalawigan ng Palawan dahil sa epekto na rin ng El Nino phenomenon. Ayon nga kay PDRRMO Jeremias Alili, marami daw na bagay na mas dapat pang ikonsidera at nasa huling option pa nila ang deklarasyon ukol sa pinsalang dala ng tag-init. Iginit din ng opisyal na ang layunin ng pagdeklara nito ay upang magamit ang Calamity Fund o Quick Response Fund upang makatugon sa mapaminsalang kalamidad. Bagay na hindi pa prioridad ng kanilang lugar. Anya, hindi na ito kailangan dahil mayroon pang 74 million pesos na trust fund ang provincial government mula sa mga hindi nagamit na pondo sa mga nakalipas na taon. Samantala, mapapansin din umano na napapadalas na ang pag-ulan at natatapos na rin ang El Nino, kaya't mas mainam na lamang na ilaan ang pagdeklara ng state of calamity kung mayroon mapaminsalang bagyo sa mga darating na buwan. Nababahala naman ang opisyal na kung may mataas daw na malalang problema ay wala nang magagamit dahil maaga itong nailabas sa panahon pa lamang ng tag-init. Sa iba pang balita,
Nilinaw ng Department of Justice na saklaw ng jurisdiksyon ng Philippine Coast Guard ang mga patakaran at yung maritime security at law enforcement sa kabila ng pagsasagawa ng mga inspeksyon doon sa mga yate na mga banyaga sa teritoryo ng ating bansa. Ginawa nga ng Department of Justice ang naturang pahayag matapos na humiling ng mga paglilinaw ang ilang mambabatas kasunod ng kalituhan na dinulot kung sino ang may jurisdiksyon sa mga yate na nakahimpil sa mga daungan dito sa ating bansa, lalo na sa area ng Maynila, Batangas at mga pangunahin pang mga lugar kung saan namamataan ang ilang mga banyaga at yung kanilang mga sasakyang pandagat. Ito ay nagugat nga doon sa tuni-tunilada na droga kung saan ay hindi agad naiproseso ang nasabing mga hakbang na dapat ay mabilis na naisagawa upang masampahan ng karampatang aksyon ang mga nasa likod ng naturang usapin. Sinabi ni Justice Undersecretary Raul Vasquez na ang posisyon ng Philippine Coast Guard ay walang basihan dahil ang mandato nito ay batay sa batas kung saan meron itong mataas na level ng authority kaysa naman sa isang memorandum circular lamang na pinanghahawakan sa pagsasagawa ng kanilang aksyon at inspeksyon. Ito mga kabombo, mga ka-Star Nation ang nagpapahina umano sa mga hakbang ng mga ahensya ng ating pamahalaan kaya dapat magkaroon ng pagrebisa at pagsasaayos ng mga batas upang maipatupad din naman na angkop at napapanahon. Samantala, iniulat naman ng Department of Migrant Workers sa pamamagitan ng Migrant Workers Office doon sa Singapore at ng Embahada ng Pilipinas sa Jakarta, Indonesia na walang Pilipino ang naapektuhan sa kasalukuyang malubhang pagbaha at pagguho ng lupa doon sa West Sumatra, Indonesia na naganap nga noong nakalipas na weekend. Ang Migrant Workers Office sa Singapore ay patuloy na nakikipag-ugnayan ngayon sa Philippine Embassy sa Jakarta, Indonesia at sa Filipino communities na rin sa mga apektadong lugar at patuloy na binabantayan ang sitwasyon doon. Iniulat naman ng Philippine Embassy sa Jakarta, Indonesia na mayroong 179 na overseas Filipino workers at isang non-worker ang apektadong sa lalawigan na apektado doon sa Indonesia. May kabuuan namang 6,087 na mga Pilipino ang naninirahan at nagtatrabaho sa buong iba't ibang parte pa ng Indonesia. Samantala, ang Indonesia National Disaster Management Agency naman at ang Regional Disaster Management Agency ay patuloy pa rin na naghahanap ng mga naiulat na nawawala habang ang bilang ng mga kumpirmadong nasawi ay umaabot na sa 40. Pinapaabot rin ng kagawaran ng pakikiramay at pakikidalamhati sa mga mamamayan ng Indonesia sa panahon ng pagsubok na ito. Nilinaw ng Commission on Human Rights na walang conflict sa Special Human Rights Committee na binuo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at noong nakalipas nga na linggo sa bisaya ng Administrative Order No. 22. Paliwanag ng Commission on Human Rights Chairman na si Richard Palpalatok na nananatili sila bilang independent body na nakasubaybay sa pagtalima ng pamahalaan at pagprotekta at pagsusulong ng karapatang pantao sa ating bansa. Ang kanilang data ay hindi umano nagmumula sa Executive Department, gayon din sa gobyerno mismo ng Pilipinas. Nakadependehan niya sila sa kanilang sariling monitoring o kaya naman ay case recording at sa kanilang mga obserbasyon. Sinabi din ng Commission on Human Rights Chairman na sa isang probisyon sa ilalim ng Administrative Order No. 22 nakasaad ang Commission on Human Rights ay isa sa mga ahensya na maaaring imbitahan ng bagong lupon bilang miyembro kaya naman ay observer sa naturang komite na parte ng kanilang mandato ng Commission on Human Rights. Ginawa ng naturang ahensya ang naturang pahayag sa gitna na rin ng pagkwestiyon ng mga kritiko sa bagong direktiba sa hindi pagkakasama ng Commission on Human Rights mula sa naturang lupon. Sa Administrative Order No. 22 kasi ay pangungunahan ang naturang komite ng Executive Secretary kung saan ang Secretary ng Department of Justice ay kabahagi rin ang Chairman at ang Secretary ng Department of Interior and Local Government at ng iba pang mga tanggapan maging ang Department of Foreign Affairs bilang members ay parte nga ng naturang hakbang upang mapanatili daw ang katiyakan na puprotektahan ang karapatang pantao dito sa ating bansa.
Samantala, ang Department of Social Welfare and Development naman pinag-aaralan ngayon ang karagdagan na halaga ng ipapamahagi para yan sa mga benepisyaryo ng 4Ps. Kaugnay niyan, alamin pa natin ang karagdagang detalye mula sa pag-uulat ni Bombo Joanna Martinez. Pinag-aaralan ngayon ng Department of Social Welfare and Development ang dagdag na halagang ipamamahagi at nakalaan para sa mga benepisyaryo at parte ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ito ay kaugnay sa ibinabang direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Department of Social Welfare and Development, National Economic and Development Authority at Philippine Statistics Authority na pag-aralan ang naturang cash assistance na ipinamamahagi sa mahihirap at mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program upang matugunan ang economic shocks ng ating mga kababayan. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary for Disaster Response Management Group Irene Dumlao, nagsanib puwersa ang mga nabanggit na ahensya sa pagtalakay at pagsasagawa ng mga konsultasyon upang mapabuti ang programa at dumaan na rin sa masusing pag-aaral sa mga datos at impormasyon tungkol sa mga benepisyaryo at sa kabuoang epekto ng programa sa ating ekonomiya. Ang NEDA at ang PSA, syempre sila yung authority when it comes to determining yung nararapat na mga indicators para nga sa pagdetermina kung ano yung amounting mga cash grants. We're currently talking with them and hopefully makalabas tayo ng amount would be responsive to yun nga dun sa pangangailangan ng ating mga beneficiaries. Dagdag din ni Dumlao na nakikita at naiintindihan niya na kinakailangan na rin talagang i-adjust ang halaga ng cash assistance na ibinibigay upang makasabay na rin ng mga ito sa nararanasan na inflation at matugunan ang mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, edukasyon at pangkalusugan. Sa ilalim kasi ng programang ito, ang miyembro ng pamilya na may mga anak na nasa daycare, elementarya, junior high school at senior high school ay makatatanggap ng cash grant. Ang halaga ng cash assistance ay iba-iba depende sa antas ng edukasyon ng kanilang mga anak. Bukod pa ang 750 pesos para sa gastusin para sa kanilang health at nutrition at 650 pesos naman ang ibinibigay sa kanila para sa bigas kada buwan. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang isinasagawang masusing pag-aaral ng Department of Social Welfare and Development kung kaya't wala pang tiyak kung magkano ang halaga ng idadagdag para sa nasabing cash assistance. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 18 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. At sa tuloy-tuloy pang pagbabalita sa Bombo Network News, inaprubahan na ng House Committee on Welfare of Children sa pamumuno ni Bagong Henerasyon Party List Congresswoman Angelica Natasha Co ang House Bill 10159 o ang panukalang Magna Carta of Children na pinakakomprehensibo mano na legal na balangkas para sa mga karapatan ng mga bata para maprotektahan at mapaunlad ang sektor ng mga naturang henerasyon. At sa kanyang explanatory note doon sa naturang panukala, inilarawan ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez na pangunahing mayakda rin ang naturang bill bilang komprehensibo na Children Human Rights Law na naglalayo na isulong para sa lahat ng mga bata sa Pilipinas at mga batang Pilipino na recognition, protection, fulfillment, and promotion ng kanilang mga karapatan, lalo na ang mga nabibilang doon sa marginalized sector ng ating lipunan. Sinabi pa ng mambabatas na itinatampok sa panukalang ito ang una, paglikha ng Philippine Commission on Children. Pangalawa, pagtatalaga ng isang ombudsman for children sa ilalim ng Commission on Human Rights at pagtatag ng Children's Association sa antas ng lokal na pambansa at maging sa pambansang level at maging ang paglikha ng Philippine National Children's Conference at pagsali ng mga bata sa pamamahala, kabilang na ang pagsali sa mga lokal na konseho, youth parliaments at iba pang mga decision-making platforms. Itinatakda sa naturang bill ang kasalukuyang mga pagsasabatas at tinaayos ang mga provision alinsunod na rin sa international laws para maprotektahan ang karapatan ng mga kabataan. Aprobado rin ang naturang
panukala doon sa komite ng Kongreso at yan ay inaasahan sa susunod na pagkakataon ay may aakyat pa ito bilang consolidated bill na siya namang ganap na aprubahan kung sakasakali ay magiging batas. Ayon pa sa pagkakasunod-sunod ng mga panukalang batas na yan ay nagtatakda ng baby changing facilities na para naman doon sa mga sanggol at ganun din yung breastfeeding area at iba pang mga lugar na angkop para sa mga edad na mababa ang yung kanilang age level at upang sila naman ay mabigyan ng karampatang tugon doon sa mga pangunahing kailangan ng nasabing mga kabataan. Sa puntong ito ng atin pong balitaan sa Bombo Network News, dadako na tayo sa ulat ng ating mga himpilan na tinipon at kinalap ng ating mga estasyon sa iba't ibang sulok ng ating bansa. Itong nasa 50 barangay mga kabombo sa Iloilo City nakatanggap na ng malinis na inuming tubig sa pamamagitan ng Oplan Bulig Tubig sa syudad. Mula yan sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Alamin natin ang kabuuang detalye ng balitang yan mula sa Bombo Radio Iloilo. Umaabot na sa 50 mga barangay sa Iloilo City na labis na napektuhan ng tagtuyot dulot ng El Nino phenomenon ang nakatanggap ng potable water o malinis na inuming tubig mula sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Sa panayam ng Bombo Radio kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, sinabi nito na sa nasabing bilang 3 mga barangay ang nakatanggap ng malinis na inuming tubig mula sa distrito ng Arevalo, 16 sa city proper, 7 sa Haro, 11 sa La Paz, 3 sa Lapus, 3 sa Mandurriao at 7 naman sa Molo. Ayon kay Treñas, as of May 13, umaabot na sa 458,400 na liters ng malinis na inuming tubig ang naipamigaya na pag-alaman na umaabot sa kabuang 10,000 cubic meters o 10 million liters ng inuming tubig ang ipamimigaya ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Malaking tulong ayon sa alkalde ang malinis na inuming tubig lalo na at nasa state of calamity ang Iloilo City dahil sa water shortage. Isa ka issue amo ang tubig and lipay ko nga initially may donation ang Bombo Radio Foundation, damo na natagan. We went around the barangays, encouraged them to have static tank para ma-push ang paghatag tubig. Importante gid ang tubig. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo Police Report. Isang driver ang patay, 5 iba pang kasamahan nito, kabilang ng isang bata sugatan matapos na mahulog ang sinasakyang kotse doon sa tulay sa Apadragay, Camarines Sur. Alamin natin ang kabuang detalye ng balitang yan sa pag-uulat pa ng Bombo Radio Naga. Patay ang isang driver habang sugatan naman ang 5 pang individual kasama na ang isang bata matapos mahulog ang kotseng sinasakyan ng mga ito sa isang tulaya sa Apadragay, Camarines Sur. Sa panayam ng Bombo Radio Naga kay Neo Pito Tipay Jr., Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer ng Ragaya, sinabi nito na ang isa sa mga dahilan ng aksidente ay hindi umano napansin ng driver ang mga signages sa gilid ng daan na patungkol sa isang makitid na tulay. Maliban dito, pakurbada rin ang lugar na posibleng nagresulta upang mag-overshoot ang sasakyan. Batay naman sa report ng mga otoridad na wala ng kontrol ang driver sa pinagmamanehong kotse dahilan upang mahulog ito sa tulay na umabot sa halos 4 na metro ang taas. Sa kabila naman ng mababaw ang tubig sa binagsakan nitong ilog, bumaliktad ang kanilang sasakyan. Ayon pa kay Tipaya, mayroon namang mga concerned citizens ang nasa lugar na tumulong upang maiahon kaagad
otoridad ang nasa loob ng kotse pero natagalan bago makuha ang mismong driver. Sinubukan umano na i-revive ang driver pero sa kasamang palad, idineklara itong dead on arrival ng mga doktor pagdating sa ospital habang ang mga kasama nito ang nagtamo ng mga injuries. Samantala, mula umano ang magkakapamilya sa Cavite at patungo sana ng Masbate City. Sa investigasyon pa ng mga otoridad, hindi naman nakainom ang driver at posibleng dahil na rin sa pagod na dulot ng pabago-bagong weather conditions kung kaya nawalan ito ng kontrol sa minamanehong sasakyan. Samantala, ito naman ang pangalawang beses na may naitalang aksidente sa nasabing tulay. Ang report nila ay nawalan po siya ng kontrol sa kanyang manubela kaya nahulog po siya sa tulay at nasa almost 4 meters yung taas ng tulay, although mababaw yung tubig, kaya lang ang malungkot po nito at bumaliktad po yung sasakyan. Mabuti na lang po at may mga tao roon at naiahon yung ibang sakay maliban sa driver na medyo natagalan bago nakuha, pronounced dead on arrival po siya sa Ragay District Hospital po. At ayan ang tinigan ni Neo Pito Tipaya Jr., ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer ng Ragaya, Camarines Sur. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio, Naga Bombo Miles del Castillo, nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 10 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Yung disilting ng 2 ilog dyan sa Cebu ay pinag-aaralan na ng pamahalang panlalawigan at Metropolitan Cebu Water District. Ito ay para matugunan daw yung krisis sa tubig dyan sa naturang probinsya. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Cebu. Pinag-aaralan na ng pamahalaang panlalawigan ng Cebu at Metropolitan Cebu Water District ang mga hakbang sa pagdisulta sa 15 kilometrong Managa River sa Talisay City at sa 6.5 kilometrong Losaran River sa Cebu City. Ito ay bilang tugon sa patuloy na krisis ng tubig sa Cebu. Sabi ikipagpulong sa mga opisyal ng MCWD sa pangunguna ni General Manager Edgar Donoso, Manila Water Philippine Ventures sa General Manager Stan Hinosa at mga kontraktor sa Cebu noong Mayo 13, sinabi ni Governor Gwendolyn Garcia na compact na ang siltation sa Mananga. Binigyang halaga ng gobernadora na sa pamamagitan ng pag-alis ng mga sagabal sa ilog gaya ng bato at silt, mas malayang makadaloy ang tubig at maiwasan ang mga stagnant pool. Ang 2 ilog na karaniwang nagbibigay ng 30,000 cubic meter ng tubig bawat araw ay mas kaunti ngayon kung saan ang Mananga ay nasa 6,000 cubic meter ng tubig bawat araw ay nasa 6,000 cubic meter ng tubig bawat araw na lang habang ang Lusaran ay nasa 8,000 cubic meter bawat araw. Dahilan na nagbigay ng special permit ang Kapitolyo sa mga kontraktor para masimula na rin ang desilting work sa Mananga. Matatandaan noong Abril 29, ipinag-utos din ng gobernador ang pagdesilting sa Loyang River sa Carmen na naghahatid ng 35 million liter ng tubig araw-araw sa MCWD. Para sa Losaran River sa Cebu City, iniimbestigahan ng mga otoridad ang mga paglabag sa kapaligiran bago ipagpatuloy ang mga pagsisikap sa pagdesilting matapos mapansin na may mga bara sa ilog na likha rin ng isang water treatment facility na nagsusupply din ng tubig sa MCWD. Nauna nang inihayag ni Minerva Herodias, ang tagapagsalita ng Metropolitan Cebu Water District, na hindi na may tatago ang pagbabawas ng yamang tubig sa MCWD na magriresulta sa hindi sapat at hindi pantay na pamamahagin sa mga konsumidor. Yung mga surface water sources natin, medyo bumaba na talaga yung production. But good thing is, production natin from underground water remains, walang problema sa underground water sources natin. Pero yung mga galing sa dam at saka sa Haklupan facility namin at saka sa Lusaran na galing sa river, yung source nila, bumaba na talaga ng more than half of their normal production. Ating napakinggan si Minerva Herodias, ang tagapagsalita ng MCWD. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Fons Cabrillos. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mahigit 14,000 namang pamilya na apektado ng Marawi Siege nagpasaklola na kay Pangulong Bongbong Marcos dahil yan sa issue daw ng compensation funds inbox. Kaugnay niyan may kabuang detalye pa ang Bombo Radio Cagayan de Oro.
magpapasakulo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nasa 14,000 mga presidente o pamilya na umano'y hindi maayos na nabigyan ng kanilang nararapat na matanggap na compensation funds kasunod pagkadanyos ng mga ari-arian noong kasagsagan ng 2017 Marawi Seeds ng Marawi City, Lanao del Sur. Pag-iit ito ng Marawi Consensus Group dahil hindi umano tama ang presyuhan na mga natanggap kabayarang pinansyal ng mga apektadong residente na direct beneficiaries ng Marawi Compensation Law. Dumayo pa sa Cagayan de Oro City ang grupo ni Marawi Consensus Group founder Teresa Lininding upang mayayag sa local media ang hinaing nila na mabigyang aksyon ni Marcos ang muna'y pagkukulang ng mga bumubuo sa Marawi Compensation Board. Partikular na tinukoy ni Lininding ang sobrang baba mano na ibinigay ng MCB sa Marawi IDP na kabayaran na nagkahalaga lang ng higit 100,000 peso sa 3 palapag na residential house na kabilang sa nagtamo ng grabing danyos. Paguritang nang pumutok ang Marawi Seeds dahil sa tangkang sakupin ng Multi ICC Group, ang buong syudad ay maraming mga sibilyan ang nasawi at maging ang mga sundalo at pulis ay nagbuhis-buhay rin dahil tumagal ng 5 buwan ang enkwentro simula Mayo hanggang Oktubre 2017. Kasi pag inayaan natin ang Marawi Compensation Board na sinusuppress nila itong mga tao, hindi natin alam. Maraming mga masasama ang isip dyan. I-recruit nila itong mga tao because of their frustration, di ba? At saka ito, makaka-apekto kay BBM. Kasi akala niya, pinapakita sa MCB, natanggap na ng mga tao na nagbayad na. Akala niya masaya kami. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat, para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Yung chopper down ni dating Senator Manny Pacquiao agaw pansin doon sa opening ceremony ng athletic meet dyan sa Jensen. Alamin natin kung ano pang update dyan sa sports news na dala ng Bombo Radio Jensen. Animoy walang katulad ang ginawang pag-welcome ng lokal na pamahalaan ng General Santos sa mga atleta, coaches, technical team, mga bisita na dumalo sa opening ceremony ng Sorsogon Regional Athletic Association 2024 Ostra Amit sa Atsaron Sports Complex nitong lungsod. Natunghayan ang paghulog ng confetti mula sa helicopter ni former Senator Manny Pacquiao. Ang dating senador at 8th Division World Boxing Champion kasi ang guest speaker sa nasabing pagtitipon. Ayon sa kanyang mensahe, magtiwala sa kakayahan, magpakumbaba sa bawat panalo, tanggapin ang proseso ng bawat pagkatalo upang makabangon muli at palakasin ang loob ng mga atleta na sasabak sa 1 linggong palaro. Samantala, nagbigay rin ng ceremonial water salute ang 2 magkabilaan na fire truck at pagkatapos nito ay ang nasaksihan din na makabighaning fireworks display na nagtagal ng halos 7 minuto. Nalaman na nakapag-host na rin ang Jensen ng palarong pambansa noong 1996. Ang Sorsogon Regional Athletic Association ay binubuo ng mga kalahok mula sa Sultan Kudarat, Sarangani, South Cotabato, North Cotabato, General Santos, Tacurong, Coronadal at Kidapawan. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa ating Panginoon sa pagkakataon na tayo ay magkatipon-tipon dito sa Jensen para sa Sorsogon Regional Athletic Association 2024 competitions. Today, we are gathered here in Jensen, the home of champions. Gusto kong marinig ang sigaw at palakpak ng mga gustong umuwi ng gold medals. Ayaw yung magkaroon ng gold medals? Gusto ko rin makita ang lakas ng General Santos City! Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Jensen para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Levi De Leon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagtutok sa mga programa ng Bombo Radio Philippines at hindi lamang itong Bombo Network News ang inyong matutunghayan via Facebook Live. Meron din tayong Bombo Mobile App na magagamit mga kabombo, mga ka-Star Nation. At yan, available dyan lahat ng mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. 31 na mga fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines ay mapapakinggan, mapapanood naman doon sa Facebook Live program. So tutok lamang mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating mga programa. At dyan nga sa bahagi ng Visayas region, mapapakinggan at mapapanood sa pamamagitan ng Facebook Live ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Cebu, Bombo Radio Rojas, Bombo Radio Calibo at Bombo Radio Tacloban. Mga kabomba ka-Star Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Perata for obligatory prayer to request for rain. God, our loving Father, creator of our earth and of the universe, and of all the wondrous elements of nature that sustain your living creatures, we humbly ask you to grant us relief from the extreme heat that besets your people at this time, disrupting their activities and threatening their lives and livelihood. Send us rain to replenish our depleting water sources, to irrigate our fields, to stave off water and power shortages, and to provide water for our daily needs. At your command, the wind and the seas obey. Raise your hand, Almighty God, to avert the continuing rise of temperatures so that your people can engage in productive undertakings and our young people can pursue learning in tranquility and comfort. Merciful and generous God, open your eyes to the richness and beauty of your creation and instill in us a deep love for this earth and all that is in and around it. Teach us to be wise stewards of your creation so that we may always use them responsibly and protect them from the abuse and exploitation. At this time of crisis, dear Lord, move us to share more, to serve more, and to love more. Loving God, Father of our Lord Jesus Christ, you entrusted the Filipino people to the special care of Mary, our Mother. Listen to the prayers that we bring up to her, our Blessed Mother, to intercede for us for the protection of our land and our people whom she loves. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady of Guadalupe, pray for us. Saint Rose of Lima, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Mas Radio, Bombo! Siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udo. Sa giyapon ko po ni Bombo Chama Blanco Hovera. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon masubo-subo man ang nangin kapalaran sa isa iya ka estudyante no matapos nga ginuta sining kaugalingon nga kaugalingon siniya no nga kabuhi no parental guidance sa aton sining mga kabombo kag disclaimer lang no sa aton siniyang pagplastar sining balita bangod man nga ti may isa ka estudyante sa banwasang Maasin nga kung sa diin ginhatagan sang manunudlo or mayara sang manubo sini nga grado. Ang grado ya 64, may 69, 67 or 66. No, ti ginkadismaya sining nasambit nga estudyante kag naglabot sa punto nga ini siya ang nagutas sang iya sining kagulingon nga kabuhi. Now, ang Schools Division of Iloilo naghatag sang or maghatag sang psycho-social support sa mga classmates, kaabyanan, lakip na sa mga manunudlo man, no? May kantanan man sa sining hitabo. Si Bombo Lin si Bare may follow-up report. Lin, sa report, please come in.
Magahatag po siya sa psychosocial support ang Schools Division of Iloilo sa classmates kag manunudlo sang 16 anyos na solterito nga napatay no sa banwa sang Maasin, Iloilo. Matandaan nga ining bata nga ini nasapon na lang ini nga patay bombot siyam kag may ginbilin ini no nga sulatya sa iya nga iloy. Sa pagpakidangot naton kay Mr. Leonel Salvilla, ang spokesperson sa Schools Division of Iloilo Province, iyagin pahayag na base sa rekomendasyon sa School Child Protection Committee ang paghatag sa psychosocial support sa classmates kag mga manunudlo sa 16 anyos nga solterito amuyang ilang rekomendasyon sa School Child Protection Committee. Sunod diri sa iya nakabisita man gani kahapon nga adlaw si Dr. Ernesto Servillion, ang aton nga Schools Division Superintendent sa balay gid mismo no sa pamilya sa sining bata sa Maasin kanaghatag man gani sang bulig agud nga ti makabuhin man sa gasto bala sa pamilya sa natabo subong no sa ilayang bata. Ginmanduan man diri ni Dr. Servillion ang district personnel sa pag-process ang tanang kinahanglanon sang pamilya kag ti pag-ubraman paghimo man sang lugar sa paghaya sa sining estudyante sa bulig man mismo sang iyang sa mga school authorities no sa di naga-eskwela ining bata nga ini bombotsam nga dra malanggani ayon sa ilang barangay. Nagapagigamot man actually ang Department of Education Central Office sa Schools Division of Iloilo kag ang legal office mismo sa departamento amo ni ang manguna sa pag-imbestigar sa natabo pero ti ang pag-imbestigar diri bombotsam mahimo pa na after lang sang lubong kay syempre ginatahod gid no sa mga sang Schools Division of Iloilo especially sa Department of Education ang ining pamilya sang biktima kag pinagpangayo man gani no sang anuman sang privacy ang pamilya no nga kung pwede ang tanan nga mga hilikoton, tanan nga mga investigation and validation himuon na lang after sang paglubong na sa ilay nga bata. Nakapasa naman actually ang sang report ang ining manunudlo bala nga ti ginatumod or ginaaligar nga ti siya ang naghatag sa sining line of 6 nga grade sa bata bala based man sa nakita nga report card sa bata nga may ara ini sang line of 6 no sa isa ka subject kag ini ang report nga ginpasa sa Schools Division of Iloilo muli siya ang i-validate ban sa Schools Division of Iloilo in coordination mismo sa school head man yan nila. Yari bala aton pamatyan na pagpahayag ni Mr. Leonel Salvilla, ang spokesperson sa Schools Division of Iloilo Province. So ang Division Office sa guards assistance nag-base kita sa ginpasa man nga report sang school head incident report last Friday, and at the same time ngayo pagkita sang verification report ginpa-convene ang school Child Protection Committee to come up with recommendations, at the same time maka-provide sila sang verified information no regarding sa kaso. So dito sa ilang recommendation nakabutang man dito ang pag-provide naton sang psychosocial support no sa not just to the family members, not just to the classmates, no, but also sa teachers concerned. Ang mga classmates, ang mga sang bata nga to tido kinahanglan man naton gidman nga buligan, especially nga some of them are very close friends man sang bata. And actually kahapon bumulin si bali bisita man dito ang ating Schools Division Superintendent sa eskwelahan kag dito man sa pamilya together with some key officials of the division office kag nag-provide man dito na bilin sang gamay man nga bulig sa pamilya para nga somehow buhin man dito no sa ila sining mga kalastuhan no preparation man sa haya. At the same time hatag naman sang directive ang aton sining Schools Division Superintendent nga i-assist no sa aton nga district personnel with leadership sa aton sining Public Schools District Supervisor ang pamilya preparation no from the processing sang tanan-tanan no kag at the same time ang paghimos man didto sang lugar no in coordination man sa aton didtong
nga school head man sa Siwalo National High School. Ang national office, ang Department of Education, sir, may ara sang mandate abi or mando sa inyo regarding sa sining natabo, sir. Constantly naga-coordinate man ang central office sa division sang himuon ti amo tong initiative naton nga ginpilahan as requested man no sang aton as directed man sang aton sining central office is the submission sang report. And so far ti ang report tong ginpasa sang eskwelahan will still be subject no for validation. So ang aton sining legal office amo na ang naga-handle subong no sang sining naga-lead no sa sining kaso. And siguro after no right after nga malubong ang bata we can already start with other or further investigation or further validation sang tanan nga mga facts nga gi-present dito sang pamilya at the same time sang eskwelahan or sang concerned nga teacher. So buot silingon, sir, kamo sa Schools Division of Iloilo nag-conduct man sang investigation with regard sa sining natabo. The verification pa man lang siya Bombolinsi kay ti ang pagpasa nato dito sa regional office ang report may order naman si RD Ramir Ortico nga makandak pagid no sang thorough or further validation no of the report. Pero of course may mga ano pa man we respect also the time mo nga dapat ihatag man sa pamilya. So right after sini maano nato no ma-assist nato ng pamilya, at the same time ma-process naman nato ng pag-submit sang complete naman or detailed nga investigation or verification report to the regional office and the central office. Na istorya man, sir, ang teacher nga nagguba ang pangalan niya sa sining natabo sa bata. Yeah, actually part sang report no nga ginpasa sang eskwelahan is ang side man sang teacher no. So ang iya to yang claim man kag ang tanan-tanan mga ginpanghimo niya related man sa iyang responsibilidad as teacher will also be subject for validation man. So that's why we are constantly coordinating man with the school and the school head para nga mag-gather man naton ang iban pagid nga mga documents needed for further validation sang kaso. Nabatian Bombotsam si Mr. Leonel Salvilla ang spokesperson sa Schools Division of Iloilo, Bombotsam. So amo ni why gin istorya abi anay sang manunudlo or kung ano pa nga mga medios posibles nga makahilot-hilot kung tani man bala Bombolins nga hindi gid mo sina ka nubo kung pinsaron mo ang grado sining sultirito. Ni Bombotsam amo pa na ang iga validate man no sa bahin sa Schools Division of Iloilo kay actually nakapasa naman isang report ang ining manunudlo nga di amo ni ang nakabutang bala sa sa sulat mismo ni sang bata nga kung sa diin may line of 6 siya nga mo pinakamanubo nga grado sa edukasyong pantahanan at pangkabuhayan ini sa Bombotsam for the first and the second quarter. Sa first quarter ang nabato niya 64, sa second quarter ang nabato niya 69. So kung natawuntang iya nga grades, iya nga report card, ang mulang gid na ni siya nga subject ang may line of 6 sa Bombotsam. Maghambal ka nga amo sina nga subject ka Bombolins hindi man gani tama gid sina ka kun ako lang niya sa akon paglantaw personally doon naman amo sina gid ka makabig naton abi nga do tama gid ka budlay ining edukasyon pantahanan at pangkabuhayan. Oo. Kumbaga parehas ini sa una sa aton yung mga subject bala Bombotsam nga home economics, livelihood economics na kung sa diin idra kita nagapanahinahi, cooking, nanto sa amon nga mga subject Bombotsam. Actually, those skills mo malang ni Bombotsam ang ining subject ni ini Bombotsam. Magamo sina iya Bombolins ti pwede man guro ni may ara abi for consideration special intervention or pwede man gani nga the moment sa una pa lang iya nga quarter nga 64 lang iya sini nga grado kung tani
basi kung may ara man sang reach out sa mga sa manunudlo, in fairness sa iya, nag-reach out sa bata or nag-reach out sa ginikanan nga pamaluon nga amo niyang grado yang atuman gidya ka nubo, tapos kung pwede mabuligan ta o ano mga medyos posibles na bala bombolin. Sige, kung lang tawon mo magluwas sabi sa tuman kanubo man iya nga grado or failing grade sa bahin sang Filipino, ang iba niya sini daw okay man, bombolin ang grado niya. Oo, amo gani bombot siya. Mang iba niya nga mga grades, okay man pasado man, bombot siya. Mang iba niya ding mga grades, wala gani sa mga 70 or 74. Sige, ang pinakanubo ya di actually amo ni ang 64, pero aside abi sa 64 kag 69, 78 diri siguro ang 73 yung Filipino. Ang third quarter Filipino 73. Oo, 73. Tapos iba na yung tagas naman gani mga mga grades man. Bombot Champ, 89, may 81, 82, 86. Mga tagas man actually mga grades yan. Ang English siya gani from 78 nag-84 Amo gani. Di mataas-taas man. May science siya, 81, 81, 82. Okay na nang grado bombolins mag-amo sinagaling kiti paglabot sa edukasyong pantahanan at pangkabuhayan 64, 69, 66 bote do medyo mapropinot mag-amos na. Oo, amo gani kay ti ang aton diri nga passing grade sa mga mga high school and also elementary ara lang sa 75 bombot sa mo. Yes. Anyway, kabay pa nga ti sa effort man karon sa schools division kag kung ano man dira mga medyos posibles sa Department of Education, kung tani maka ano man sila sa mga manunudlo bala, hindi man kita siling dapat gidya mangin gid mo may matigas na puso sa mga estudyante. Paminsan naman kung kaysa nga naghalin kita sa naghalin kita sa ginatawag ni sining nangin modular ang aton sining learning system sa tong pandemic hindi man lipod sa ibalo sang kadaman nga kalabanan sa itong mga nagasalabat gani bombolin sa mga ginikanan man mo. So medyo may mambalaton may ara sang delay sa learning abi sa sining mga estudyante nangin ikaduha iyang ginikanan ang mga maestro, mga manunudlo. So dapat kung may nakita sila dira iyang estudyante nila nga weak, mas kung pwede bilang bulig sa mga kabataan nga amo ang masunod sini naton nga henerasyon, kung kinahanglan kung tani nga may special attention siya or kung may mga medyos posibles nga maka-make up siya para nga makabulig-bulig sa iya sini nga grado, hatagan man sang tsansa. Oo, insakto gid mo Batsan. Kasi siyempre ang ang hatag man nga programa is ang Department of Education, especially sa well-being gid sa mga estudyante. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number one and most trusted radio network in the country in Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Lindsay Bade. Now, hindi ko malimtan ang hambal sa akon sa isa ko ka maestra during elementary and high school days. Even sa college gani, ang mga college professor remind sa mga estudyante nga taga-compute lang sila sang performance ng isa ka estudyante sa ila sini iyang klasihan. Kung si teacher, si ma'am or si sir, may hambalo naton abi may idugang sa imo sini nga grado, nakita iya na sa imo man sini nga effort sa pagpaninguha mo nga mag-learn sa iya sini nga subject sa aton sini karon iya nga mga kabombo, no? Pero sa mga manunudlo, kung tani maghatag man kita sang konsiderasyon.
Kay ti hindi iya tanan sining kabataan ginbunag nga mayara sang angkon sining kinaalam. Oh? Kag ako yan nagapati ko nga wala sang tawo sining mango. Oh? Mango lang siya, no? Or mamalato nabi, nagahina lang siya sa isa kabagay kung naga-refuse na siya nga mag-learn. Kung kontento lang siya sa basic, hindi na siya mag-indulge abi sa advanced learning or mambalaton niya, i-widen niya pagid balang iya sining knowledge. Sa nagkalain-lain man sini iya nga bagay. Oh? Sa aton sini nga mga kabumbo. Amo gani nga ang mga kabataan ginapadala naton sa bulutuan sa mga eskwelahan agod nga mag-learn ini sila. Kaya ang edukasyon amo ining manggad nga sarang mahatag sa aton sini mga ginikanan nga wala iya sang may kung man ang makakawat sini. Mga material sini nga bagay, mga pranublion, ang una-una gid sinadrati, kung damo ka mo magulutod, awayan nyo pa ina. No? Kung may tawo nga magahingabot sa imo, kawaton niya pa ina. Pero ang edukasyon, way ginaya sa may makakawat sinadira. Oh? Pero may mga kabataan gid man nga slow learner, may mga kabataan gid man nga nabuyo or ang ila sining atensyon yara na ya sa hampang, hidya-hidya, so on and so forth. Although may dako man dira iya nga parte ang mga magulang, pero yara ang aton sining mga manunudlo, maestra-maestro, nga mag-mold kag magpakigbahin kag pasangkaron ang edukasyon para sa mga kabataan. Oh. Elementary, high school, sa mga amo sinang estado, hindi man siguro kinahanglan gid nga mangin harsh or stricto or dapat hambalon mo iya sa imo sining kaugalingon abi ang ako niyang mga estudyante dapat mas temprano mabalaan nila ya kung ano ang matutuod sining kabuhi or what is the real world. No? Ini sila iya mga alang-alang, mga lamharon pa, mga mahumok panibalatsagon kag hindi pagid amo sina iya ka sangkad or kalapad sa ila sining paminsaron. Ti karon siguro sa aton sinima tagpalamati. Bangod man siguro iyang sa kahuya sa bata kay hamakon mo 64, 66 ang iya sining grado. Oh. Araling ano gani na bombo Omel? Ari sa akon sining kilid do. Ilang taon ta? Oh. Pantahanan at pangkabuhayan. Oh. Edukasyon, ay hindi, edukasyon, pantahanan at pangkabuhayan. Kung si Bumbulins pagina, sinya mga equivalent na sang una kuno sang chimpo, home economics. Tiway man gid gani isang tuman ka budlay sinadira sa aton sining mga kabumbo, no? Dira na ginahanas kamo, ginatudluan kamo sa una dumduman ko na sa home economics sa aton sining mga kabumbo sa mga ulubrahon sulod sa panimalay kung paano magluto, mamlansa, no? Kag iban si dadrati theory. Oh, so on and so forth. Pero amo na blambalaton pwede pa ni kuntani iya kay sabahin sa nga manunudlo sa kay mamo ka ukon kay sir, ti pagkakita mo kuntani isang grado sa imo sining estudyante nga 64 lang saya, kuntani gin istorya mo siya or base ko nagka-istoryanay naman kamo, pero kung nagpadayon sa gyapon nga nubo iya grado, ti pwede mo man siya may istorya liwat, ano problema? Oh?
May problema bala sa inyo sini nga panimalay? May anong nabudlayan mo sa akon sini nga subject? Pwede ta na tapos klase bisan 30 minutes lang kadto ka diri sa akon kay tudloan ta ka. Damo pa kung tani iya sa mga medios posibles. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Pero basi ko nag-reach out man ang in fairness sa teacher, sa kay ma'am o kon kay sir, basi nag-reach out man siya, pero may problema sa gyapon sa bahin karon iya sa iya sining estudyante kay ang information naton tuman man kapigado ni ang ano mo, ang pangabuhi sining solterito. Oh. Pero sana siling naton bala may tsansa kung tani. May tsansa kung tani nga nakabulig man ang mga tao nga may katungdanan sa pag-enrich sa knowledge or edukasyon sa aton siniya nga mga estudyante. Kaya kumadumduman ko payasad to, may mga gina-compare na sila kung makita nyo bla, kami ang mga batang 90s, mga batang 80s, mga batang 90s, mga Gen X, Gen Z, sari-sari kuno ya, sa eskwelahan kuno ya, mga batang 90s, sabi, ginaakigan, those why lang, no? Bisan ginahaboy na ka eraser, ginahaboy na ka daspan, kasilhig, those why lang gyapon, pero iba niya kuno iya nga mga late generation, sawayon mo palang gani nga sala ng imo sini iya nga pagsulat sa nga mo sini dapat amon mo niya ipatawag ka na kuno yun niya sa principal's office mo. Sa una hambal-hambala na yan sang iban nga may habuyanay chok. Kilala ni Bumbumel ka abot man sa amo sina nga mga sitwasyon nga ginahaboy ka chok, ginahaboy ka eraser, ginahampak ka ruler. There was a time gani nga may nakaistorya sa akong Bumbumel nga ang kilala ta ginahaboy ka eraser. Pero why ka balong maestraya nga preparado sagli? Paghaboy ka eraser, why abla batiran? Di balik sa teacher ang eraser eh. Ang teacher pa ganina igo. Ginhambala niya kuno nga, I want to talk to your parents. Sinabat sa kuno Bumbumel sang kilala ta nga, my parents are not available, ma'am. Why? Where are your parents? Sabat sa estudyante, ma'am, sa suba aga practice backdive. Sa aton sini nga matag palamati kung kaysa may ara man sang challenges sa bahin sa mga manunudlo kung makasalapo sang mga sutil nga mga estudyante, pero ang ila sini iyang mayor iyang mambal naton katungdanan sa mga estudyante amo ang palaparon ang ila sini iyang ihibalo, no? Para nga in kaso por kaso iyang maglabot na sa punto nga magaatubang na sila sa ginatawag naton nga real world, armado ini sila sang knowledge, ihibalo kag ideya sandigman sa ila sinanahibaluan sa sulod sang hulot klasihan. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ugaling tiya mo nay nanutisyaran man naton banwang ati sa subong iyang henerasyon gamay-gamay lang, grabe dayon, depression dayon, anxiety, depression kag ang iban sini nagahilikog sa aton sini nga mga kabumbo. May harap pagin gani iyang ginabaisan sinya 42 degrees Celsius, kanselado ang klase. Sa una gani amo niya nga ginapainitan pa kami. Sige man to yung klase yaw.
may kilala man tayo bumbuumil nga natakan guro sa iya sini nga mistra? Kay do mas nanamian sa iya nga ara siya permi sa gwa sa classroom kay kung ikumparar mo sa sulod, why balagin sa ilo sa maestra niya nga iya sini nga plungkuan? Sa gwa! Oh. Ti isa ka kwarter Oh, sang school year dito siya sa gwa Mayo na kuno ganyan ba sa kilala ko siya. Why na ko galisensya nga ma'am, may I go out? Sir, may I go out? Anong papaglisensya mo nga may I go out? Kaya ka na sa gwa. Pero no? Sa aton sinima kamumbo, kung mabatian isang manunudlo, madumduman niya gini. Makilala yaman ang kilala ta bumumil. Haraman nga ginbutang sa kilid-kilid gin. Hindi sa kita sa blackboard kung anong ginasulat. Waya blay ng bala na maestra niya nga, ma'am, sailwa ko niya. Kay kung hindi mo ko niya pag sailon, mareklamo ko ya. Nya ti agwantahada kay kasabad si mo ay. Hambal sa kilata tayo, daw na klase, istorya mo ma'am, hindi ko ya agwantista nga magwanta ko niya. Perte nga abilidad, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, pero perde pagin siya sa isa ko pagin kakilala. Oo. Kay nadakpan sa nga pangupya. Sa ila sining exam, why bala pinalapitan siya sa nga maestra kaging kumos iya nga papel? Pag kumos ang iya sining nga papel, ginakigan siya sa maestra niya, dakpan ta ka naga-cheating. Di bala mo naman manguling tubo sumong ninoy, mildly speaking. Hambali ako nung sa maestra niya, I will sue you, see you in court. Nagpala mahulay ko nung yamang kiling. Nagpala mahulay ko nung yamang kiling yung maestra niya. Perte, no? Sa aton sinima kamong. Pwede na iya mga ano lang na. Mga, kumbaga pa, hatag duag kag mga kumbaga pa mga throwback bala sa mga experiences sa mga estudyante sadto. Pero at the end of the day, sa aton sinimatag palamati, hindi iya ano ganin ang term, hindi man niya maagwantahan sang manunudlo nga ti may isa siya ka estudyante, no, nga nagaka-left behind sa iya sini nga klase, kag kalabanan sini siya naga-reach out gid para nga mabuligan ini. Kamay pa nga ti maplastar ini mayos ang Department of Education kag matagan sa nagakigo nga pagtamod ang kasubong sini iya nga insidente. Pagbalik nato na banwa, si Iloilo City Councilor Sedfrey Cabaluna ngayara man sa partido sang uswag bilang re-electionist sa posisyon nga City Councilor, usbong man ang iya pangalan nga handom nga magpapili mayor sa syudad sang Iloilo. Kagang hambal pagani ti daw maupod kuno kay Kongresuman na Jambaronda. Recently, may mga impormasyon man kita nga nabaton pinagi sa mga cryptic post sang former City Mayor Jed Mabilog. Ti may nagagwa man karon nga mga tinaga working silently or may plano pero naga-hipos lang. Abi check ta na later on pagbalik ta sa follow-up report ni Bombo Angel Tan. Balikan tayo ni matapos ang bilang ka-importante ng mga panumdum. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 12 to 18, 2024. Ang Rock Station Band ang natalana nga magpainit sang inyo nga weekend sa 2 ka oras nga musical show sa Thank God It's Biyernes. Mangini inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 17, Biyernes. Many of your favorite oldie-goldie songs ang saliwat mag-rule over sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo sa sininga weekend sa Concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 18, Sabado, kaupod ang Technocrats Band. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 19, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod indi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Indi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung indi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anay ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kun ka isa, ang iban nga tao nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman kainit nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kung ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani ko nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga tsikiting. Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika.
September 29, 1855 sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga kadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James.
Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kagay Dictionary of International Law and Diplomacy. Nagumpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo inisang epekto ilabi na sa palibot kaangay na lang sang pagbag-o sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbag-o sang kalidad sang tubig kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Sa Bomborad, Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Karon, may winner kita. Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Atensyon sa mga taga-barangay Sambagharo. Taga-dira ang aton sining winner ya sining proof of purchase surf powder cherry blossoms. Ang edad 60 anyos. Congratulations, Rosemary Mendez. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham. 44 minutos sa kaligad sa takna sining alauna. May 24 oras ikaw sa pag-claim sa imo sining premyo. Nagahulat na diri sa imo 500 pesos ka cash plus 500 pesos ka valor sa gift pack na sulod pa sa Orocan sining balde. Sa liwat, congratulations Rosemary Mendez sang Sambagharo. Ang iyang sining proof of purchase surf powder cherry blossoms. 44 minutos sa nakaligad sa takna sining launa ano ka matuod gamay tuyo gidman pero nagahipos-hipos lang si City Councilor said free Kamaluna nga magpadalagan bilang mayor diri sa syudad sa Iloilo. Ingon mag-mayor gidman siya, ano mo pod siya kay Congresswoman Jam, mabunggo siya kay Inday Raisa Treñas Chu kag kay Mayor Jerry Treñas. Kaya muni subong ang nagalanog nga impormasyon. Check ta bala si Bombo Angel, lakip na sina diri pagpananom kag pangamuyo. Amo na kunong aton sining armas para iya sa batok sa mainit sining panahon or climate change. Jel sa report, please come in. Nagpanindugan diri si Iloilo City Councilor Cedric Cabaluna Bombo Cham na wala ini siya or din panginwala niya ining mga huring-huring nga magakontra ini siya sa Mayor Jerry Treñas bilang alkalde sa 2025 election. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Cedric Cabaluna, iya gipahayag na ara kay Mayor Jerry Treñas ang iya full trust and confidence sa pagpamalakad sang alkalde kag paghatag sang direksyon sa ila. Sunod diri kay Councilor Cabaluna nga gusto niya buligan si Mayor Jerry Treñas kagati ang iya bini nga mga plano kung matagaan pag ini siya sang tsansa nga mangina konsehaliwat nga ti makadaog agi siya sa 2025 election. Kag nagapasalamat man ini siya Bombo Cham sa mga grupo individual na nagahambal nga ang ngayon ini siya mga mangin abi mayor sang Iloilo City kay sa iya nga pagtan-aw basi pag-appreciate ini siya sang iabi hard work sa bahin sang konseho kag iban nga mga proyekto nga ginapangkubra niya Bombo Cham para sa mga taga-syudad sang Iloilo. Pathag diri sang konsehal do tama kay ni kalabo kuno nga mapadalagan ini siya nga mayor bilang mayor abi diri sa bahin sang Iloilo City kay ti madamo pa siya kuno sang asin nga kaunon before ini siya nga ti mangin qualified kag sa bahin niya gani bilang konsehal madamo pa ini siya nga gusto tun-an kag bag-o or like open man ini siya kag malawig naman yung tiempo Bombo Cham kung magapadalagan man ini siya bilang alkalde sa syudad sang Iloilo. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa pagpahayag ni Iloilo City Councilor Cedric Cabaluna sa naton interview. To be clear, I have
full trust and confidence sa aton City Mayor, not only in him but in his direction for the City of Iloilo. Kita ta ang mga handom niya, ang mga ginatingwaan niya nga mahuman, and we would like to continue to be to contribute in that, no? To basically help him in our capacity as a councilor kung tagaan kita liwat sang kaigunan for the next nga piniliay. We will continue to help the direction of the current administration. So kung may ara man nga mga sektor nga nagahambal nga base pwede ako or angayan ako, ginapasalamatan ko ina only because maybe it's a recognition of all our hard work for the past years. Pero I believe hindi na panaton masarangan, no? Madamo patas ang asin nga dapat kanon, no? I've seen how hard the job of the mayor is, and bisan gani ang pagkakonsehal lang kadamo pa ko sang gusto mahuman, mabulig, and whatever position we are given, tingwan ta lang to do our part to help our city and to contribute on what it could become, no? So the responsibilidad nato na tanan, may position man kita sa gobyerno kun wala. So bali sir, this kami election sa gihapon, councilor, for the position of councilor sa gihapon siya padalaganan naton. At this point, upod kita sa linyada sang aton alkalde sa dusing magbugos sang iya mga konsihal sa palabuton nga eleksyon. Okay, so bali sir, wala di ka maturan ang mga information nga nagalapta nga magakontra ikaw with Mayor Jerry Trenya, sir? Kagina sa aga, upuday lang kami, so imposible nga amo nang mangin matabo nga magkontrahan na kami sa aton alkalde, who I consider mentor and nagigiyagid sa amon sa direksyon sang amon man nga pagserbisyo sa aton pumuluyo. Pero sir, if ikaw ang pamangkuton, sir, after everything with direction man abi ni Mayor Jerry Trenya or sa sino man na kung ready ka na, sir, bukas sa gihapon or bukas ayahan ng imong mga pertahan nga magpadalagan ka mayor pero hindi man subungation abi councilor. Siguro malayo pa nga istoryahan, but always man kitaya we pray, we discern, we consult kag kung ano man ang itugyan sa aton nga sang pumuluyo, kahit yung pumuluyo man ang gapili, will always be we hope nga when that time comes we'll be ready to serve their best interests. Let's work together, no? Hindi masarangan sa isa ka tao ang mga concerns sa aton pumuluyo. Tanan-tanan kita, let's do our part, no? Wherever we are, sa media man kita, sa panghimanwa man kita, sa aton mga negosyo, sa aton pag-eskwela, kundi man kamo, no? We should work together for our city. Ipalabaw nato ng interes ng publiko, ipalabaw nato ng interes ng aton syudad, more than titles, no? More than even pulungkuan. Nga sa uli is really just a platform to serve. So let's do our best that way. Let's work that way. Bombo siyam na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Councilor Chadfrey Cabaluna. Alright. Di ko nung naghalining mga impormasyon now. Di ko nung nagsugod di nag-usbong, di paano natabo ini nga dugulpiada nagwaangala ni Councilor Cabaluna nga angayan kag do madagan mayor makontra kay Mayor Jerry Trenya sa Bumboy Injalao. May mga Facebook post ligad Bombo Cham nga nagapagwa sa nga pangalan ni Councilor Chadfrey Cabaluna nga tihambal ko no mabunggo or di kaya bagay di siya kuno nga magpadalagan bilang mayor ipatugan ni do former kwan man like alin makuno sa abogado nga kilala yaman nga do kwan niya do senior man when it comes sa abi sa field nila sa bilang pagka-abogado. Pero iya gina-appreciate naman which is si amo man ang abi nakitaan man nga basta nakitaan lang ang pagka-hardworking niya. Pero do nakitaan nato nga inconsistent in posting. The same time iban pa kini pangalan nga yun na pang drop diri abi on the social media nga magapadalagan kag magakontra kay Mayor Jerry Trenya Bombo Cham. Alright. Pero kung si Mayor Jerry Trenyas pa ang pambalon, politics is the art of possibility. Kuno mo? Amo ginang tandaan naton. Tanan po, excuse me, tanan kuno posible sa bahin iya sang politika, Bombo Angel, istoryahan talang galing, kag madula na mga posibilidades kung maka-file na sang certificate of candidacy ining mga nagakandidato, no?
sa anuman iyang posisyon sa ano kaning filing do Oktubre na Bombo Angel? October Bombot Siyam, kuan pa man mga 5 pa man ka bulan hali subong. Pero isang kilala ko do budlay gid subong magbigas sang tanan abi ni mga baraha kung amo pa lang ka early kay kumbaga ikaw ang center of attraction, mas madamo sang istorya nga pwedeng ipabuhi mo. Pero kung amat-amat lang kuno anay Bombot Siyam nga diga sang mga kuan na mga basic cards before sa mga alas, amo nang do maayo gid nga chance sa subong. Nga tito hindi aray mabigla kuno and maka-strategize ang maayo bag-o pa man ang midterm election abi Bombot Siyam. All right. Hawidan ko na iyang balita mo sa isa mo ka balita. Jel, thank you again. Ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sini iyang follow-up report. Now, amo nga rin tanan posible sa politika sa aton sa mga kabombo. Abi mo subong, upod mo, pagkadason nga mga inadlaw or sa mga tinaga pa ni Ay Sigera, pagdating ng panahon, kontra mo gali, kasumpong mo gali. Wa ikaw makahibalo sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Pero kung nanotisyaran ninyo sa aton sinimatag palamati, kado kasubong iya nga naglain ang political atmosphere diri iya sa syudad sang Iloilo. No? It seems like nga nadula na ang atmos. Fear na lang ang nabilin. Anong botsilingon sang fear na lang ang nabilin? Kung madumduman nyo pa way back, kung may isa ka partikular nga individual o kung sino man dira nga talpulano kagluyag nga magpapili sa kung ano man niya nga posisyon, particularly diri sa syudad sang Iloilo, lawig pa yati nagapabatsyag na, nagapabalo na, no? Nga ako gali si Ninito Tarugtog. Oh? Luyag ko nga magserbisyo sa inyo. Luyag ko iyang buligan kamo sa kung ano man ang inyo sininya mga problema. Ina kon hatagan nyo ako sang tsansa nga makasulod sa public service nga inyo mangin congressman, inyo mangin mayor, inyo mangin vice mayor, or inyo mangin konsihal. Di ba? Ano tisyaran nyo sang una, amo na iya. Ang iban siniti, medyo magtipon sa kapihan, siya mabayad, pero pangilala, pangamigo, pangamusina. Pero, kung manutisyaran ninyo, correct me if I'm wrong, daw kasubong iya nga naglain na gid man ang atmosphere sang pamulitika sa syudad. Liwaton ko dula-dula ng atmosphere na lang ang nabilin. Anong fear? Anong kakulba nga nabilin? Kay, kung for example, wala ikaw nalakip iya sa partido, kag kung magpabutsyag ka sang interes mo to serve sa mga pumuluyo diri sa syudad sa nga Iloilo, daw kasubong bala iya nga may patin, ikaw daw kasubong bala nga may dako-dako, ikaw diri nga ikis nga pula sa imo sining agtang. Kag kung ano man dira iya ang imo sining nga mga possible pag-reach out sa mga pumuluyo para makilala ka and eventually gusto mo magpalapit sa ila, no? Pero do lain na subong ang sitwasyon abi. Kung manotisyaran ninyo, it seems like nga daw may ara sang nagakuga
nagakurdon, or nagapugong sa mismo mga pumuluyo nga luyag mangkuntani mangilates sa iban nga gusto magtanyag sang serbisyo publiko. Daw kasubo nga may nagamando sa ila nga hindi kamo diraya sa iya, sa ila, sa amon lang kamo. Daw kasubo nga may nagakontrolar, not directly, pero it seems like nga may mga tao nga nagakontrol sa mga pumuluyo, kag kung hindi ikaw, katulilong ko, kag kung hindi ikaw magsunod sa nasiling ko na daw kasubo nga may dako-dako nga ikis nga pulangi mo siningagtang. Kag tido kasubong dira-dira ginang imo sininga palangabuhian or kabuhi sa sining tinaga nga your life is going to be miserable kon pananglitan nga hindi kaya sa ila or sa iban kaya kag hindi ka sa amon. No mo sina. No? Tilan tawa bala sa aton sini nga mga kabumbo. May iban pa kung tani di nga gusto man mag-extend or luyag man iya nga tanyag sang ila sini nga panerbisyo, brand of service kumbaga, galing kay ti nahuya, nakulbaan, nadulaan na lang gana. Kay sigano mabatsyagan mo ang anong term? Nalipat ko kag kawadaan ko sang terminolohiya ilunggo. No? Sigano mabatsyagan mo ang maipit or pagpang-ipit? No? Sa aton sinimatag palamati. Tibasi kung si City Councilor Sedfrey Cabaluna may plano gid man siya kag do medyo naga-uro umpisa na ugali kinakulbaan lang magdiga. Kay base maipit ka doy. Or may iban man dira nga luyag iya nga magsik sa higher posisyon galing kay nakulbaan magdiga temprano pa kay base maipit ka doy. Budlay bla ko maipit. Do halos tanan nga konektado si mo. Dimulis gid. Dumay na mabatian ko gambal husto. Di bla? Amo na iya kon sa ila ka kag hindi ka sa amon. Amo na. Kung magpadayon pang mga kasubong sina iya nga sitwasyon banwa, alams na dis kung ano ang plastada sinadira. Di ba? Sa aton sini nga mga kabumbo, ang politika, posible ang tanan. Sa politika, posible ang tanan. Migo mo subong, kontra mo na buwas. Kontra mo subong, migo mo na buwas. Kung hindi siya magupon sa imo, ipta sila tanan. Amo mala na kasimple, di ba? Sa aton sini mga kabombo, 1 minuto na nakaligad sa takna sini nga law na iban sini mga balita kag impormasyon nga hindi naton mapatpat tugyan naton sa iban sini Manusing Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Si Momot siya mablanco vergabilin sa imo. Sa manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, so the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 12 to 18, 2024. Ang Rock Station Band ang natalana nga magpainit sang inyo nga weekend sa 2 ka oras nga musical show sa Thank God It's Biyernes. Mangini inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 17, Biyernes. Many of your favorite oldie-goldie songs ang saliwat mag-rule over sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo sa siningang weekend sa Concert at the Plaza. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 18, Sabado, kaupod ang Technocrats Band. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 19, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974.
Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8 tubtob 12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon,
Amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga International Business Organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Again, welcome diri sa kahapon lamang program. It's a beautiful Tuesday, May 14, 2024. Yari naman kita. This is Tita Regine. Para nga mangin magkaupod na naman kita sa sininga hapon, enjoying the beautiful stories nga ginpadala diri sa aton. And who knows, base isa na ang imong istorya, isa sa mga istorya nga aton nga pagabasahon this afternoon, amo ang istorya nga imong ginpadala diri. So kalma ka dira, relax, and just enjoy the moment. And to those nga may mga ara man nga luyag nga i-share, ipadala, come on. Dugay na bala nga gambal ka mo, siguro ma-share mo ko to ay sa KLP, pero act now, okay? Sulat na ina, pungkuin na, and then i-email nyo lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info, pwede man nga isulat, and then ipadala lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope
Ox lang gid ka mo dira, kering-keri pa rin ang init. Basta hindi lang gid magbulag sa inyo nga iping or sa inyo nga lawas dira ang inyo nga mga water. Sige, ari nang aton nga ambahanon this afternoon as I welcome you diri sa KLP. Here's one from Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatoslao. Alam nyo na ito, Someday When I Am King. Good afternoon and welcome sa Kahapon Lamang program. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Ooh, please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is our purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. Someday when I am queen. Someday when I am king, but because babae ako, so I should say someday when I am queen. Although name ko, no, means queen. Anyway, good afternoon again and welcome mga kabombo. There is a KLP, si Tita Regine, ang inyong kaupod. First story na kita, and this is from Nenny Epin. Mayong hapon, Tita Regine.
Mayong hapon sa tanan nga avid listeners ng kahapon lamang. Ako atong nagpadala sulat nga may cleft palate o sungi. Pay natahi duman Sa bulig sang Operation New Face, apang ang panghambal ko may depekto man sa gihapon. Tawga ako sa hayo nga Neni Ipin, Tita Regine, ining akon nga istorya nga ipasakop sa imo programa na hanungod ini sa kabuhi ko after high school, umpisa sa tuig nga April 2007. Asa sa madangatan sang ligwa ko nga tiyempo para makahuman sang sulat. Abaw, yung lawig. So pagka-graduate ko high school, top 9 ako sa kabilugan nga graduates sang Putota National Comprehensive High School sa tuig nga 2007. Apang ang pagpadayon ko sa pag-eskwela sa kolehiyo na delay o nalampuwasan sa regular nga school year, biskan nga qualified tani ako sa mga scholarships nga ginkuhaan ko sang entrance exam. Apang wala ko napuslan kay tungod sa mga tawo nga manggagamit, manloloko, paasa at makasarili. Ganito kasi ang istorya. After graduation ko high school, tag-orobra sang tabako. So nag-obra kami ni nanay ka tabako. Sa tiyempo nga na, ang bata sang ginaobrahan namon sa tabako, nakatawag nga nagapangita sang maobra ka na sa sulod balay. Kaya gina-approach ako sang nanay niya, nga kung gusto ko, mag-obra sa bata na. Yambal ko, may eskwela pa ako sa college. Kaya ginambalan niya bata na, nga may paobrahon tani sa iya, pa'y may eskwela pa. Yambal na sa nanay na nga, kuhao na ako, kag tana dulang mapaeskwela. Kag nanay ko, gasarig man, nga basi makabulig man sanda kanakon, sa pagpaeskwela kanakon. Nagpasugot man si nanay, kag ako, inosente, nag-ugyon man sa oportunidad. Nagsugot man nga mapamanila. Apang, amugali nga opportunity ang magiging sagabal nga makapag-aral ako ng tuloy-tuloy sa kolehiyo ng regular. So pag-abot ko sa Manila, sa Quezon City, nag-aargila sila sa isa kagamay lang upahan, wala kwarto, tapos masikip ang CR, tapos may mga anak na nag-eskwela sa elementary. Kagang naging obra ko, bantay ka bata na. Kag tanan nga household chores. Ay ti, paano ako ka-eskwela sa college sina? Kay hindi man gali ka pa eskwela. Kay siya ga-obra sa Maynilad. Kagbanan niya sa isa ka fast food chain. Tiswaldo ko sina nga tuig, 2007, 2,000 pesos kada bulan. Kagutay-utay pa ang mabaton ko. Puwerte gid ang akon hinulsol. Kay nagbakas gid gani ako sa pag-eskwela sa high school para nga maka-eskwela sa college ang tayuyon. Then, napalpak lang ang handom ko nga maka-eskwela sa college. Ginagwanta ko dulang ang undreamed, miserable part of my earth life nga to. Wow, dalong ha. So nakatiner ko sa ila 5 ka bulan. Wala intsakto nga sweldo, kag wala mayad nga kahimtangan. Kung sa ginikanan ko ako, may privacy ako, may tururugan ko, kag matawhay ako. Sa ilaya, damo obra, kag sa sala ako gaturong. Way ko mahimo, kay first time ko ato nga pagtapak sa Maynila. May bugto ako sa Cavite, kag Caloocan, pay way ko katultul. Kag wala ako contact sa ila, biskan sa cellphone, way ko number na. Si nanay lang ga-contact ka na kon. Kag nakakontakt sila sa bugto ko sa Cavite, kay gapanugid ako nga duro obra, kagamay sweldo, kag waay ako ka eskwela. Gipasaylo na ako sa Cavite. Naghalin ako kananda, August 2007. Nagsaylo ako sa Cavite sa bugto ko. Paghalin ko, may 2,000 pa ako nga sweldo nga kuruhaon. Hambal na, ipadarado lang nanda kinanay sa Iloilo. Hasta tulad, wala gid nanda gindumdum nga tawaan ang sweldo ko. Gahibigid ako sa paghinulsol nga wala ako ka eskwela, biskan academic achiever ako, wala ko na puslan ang scholarship ko.
Nagtener ako sa Cavite, sa bugto ko, kag nakauli kami sang pagkatapos pagbagyo sang Frank. Kag wala ako nagsunod pagbalik ng Daykuya sa Cavite. So after high school, wala ako ka-eskwela college. Nga nag-obra do lang ako kung diin may obra. Biskan ano ga obra. Naka-obra ako bilang kasambahay, yaya, bread packer sa bakery. Naka-obra ako sa Haro, sulod balay, sa likod ka isa ka hospital nga balay. Naghalin man ako kay Duro obra. 5 sanda ginaserbisyuhan ko, tapos may 3 ka bata, 1 ka boy, 2 girls. Puro sanda medical professionals. Si ma'am midwife, kag si sir licensed physician. Kag ang 3 na ka bata, mga nursing. Ang isa pediatrician, ang laki na nga bata. Kag ang isa ga proceed sang pagka-doktor. Damo sanda ayam. Duro garapata sang ayam nanda. Burbay ginsilhig ko kag ginaula lang sa kanal apang hindi ko kaagwanta sang ido nila. Kaya garapata gabaras lang. Tapos kung manglabas sa 3rd floor pa ihalay. Kay gamay daan ko nga tawo, hindi ko kaagwanta. Kag alas 4, bugtaw ko. Kay gadigamo ako sang breakfast nanda. Kay si ma'am sa provincial hospital pag-duty. Mabiyahe halin sa Haro pakadto Rumbang Putotan. Aga pasanda gahalin sa balay. Kag ako dulang bilin. Apang duplex abi ang ila balay. May 3 ka pamilya ang gaestar. Sa side ni sir nga pamilya. Kag ang bugto ni sir na tumandang dalaga. Kung minsan inuutusan ako. Kung hindi ko magawa ang inuutos, baperte mga kid. One time galuto ako, ginsugo niya ako nga may kuhaon sa 2nd floor. Hambal ko, ma'am, gadaha ako, danay lang. Baw nagdali-dali siya sa ako sa 2nd floor, kag ginkuha ang ginapabuol na kanakon. Kag nanaog nga akig nga gawakal. Ginsugid ko siya sa amo ko. Ginistorya ako ni ma'am, kag nag-advise ka kanakon. Then after that day, nagplano, dolang ako mahalin. Paghalin ko, kinhawas pa ni sir ang mga bayo ko sa bag, kag ginlantaw kung may ginkawat ako. Kag wala man siya nakita, kinawat. Amo, ginman iba niya manggaranon kung magtrato sa kasambahay nila. Nahuhusgahan na magnanakaw ang kasambahay. Mga 10 tao na natrabahuhan ko na ang trabaho ko ay kasambahay. Sa sunod duman, ang ibang yung kwento, ipasakop ko sa programa mo, Tita Regine. Diyado lang ako sa balay tulad, gatiner, kagaatipan kay nanay ko, nga bedridden. 76 years old. 2 years na si nanay nga bedridden. Halin kang Mayo 2022, hasta sabong, kay na-stroke ang wala nang alawas. Waay na umpawan, kay pigado kami. Waay na pabulong mayad, ga-maintenance ka bulong. Ako gaatipan ka na, pakaon, painom bulong, parigos, kaglimpyo ka na kung maghigko kag mangihi. Kalingawan na mamati isang kahapon lamang kag sa mga drama sa Bombo Radyo. So basta radyo, bombo gid kani. Ang peace mantra ko, prayers. I always believe in God's love and healing of prayers. And I knew with this Bible verse, Isaiah 26 verse 3, God's peace be with me always. So salamat Tita Regine sa pagbasa hanggang sa susunod pa ng mga sulat ko. God bless you always. Your advices are always a true enlightenment. Salamat. I really love listening to kahapon lamang. Ang matinahuron, Neni Epin. Well, Nani Ipin, sige lang, everything that happened in the past, by ina lang tapos na to siya. But what is important is the now, the many things that you can still do and the many things that you can find happiness, not just for yourself, but also para sa iban. Especially now, no? Ikaw gali ang tagapag-alaga sa iyong mga mother. Wa ka na migit sina, no? You have the opportunity
para nga mapabatyag mo sa imo nga mother ang imo nga pagpalangga sa iya. And I'm sure very appreciative gid siya nga may isa siya ka bata nga naniipin nga ara gid sa iya nga luyo kag nagatatap gid sa iya. Well, sometimes no nga aton nga Ginoo works in mysterious ways. Sometimes you could just question, mangkot kita nga ay wala na tabo ang amutuman, whose fault was that? Pero hindi na lang kita mag-linger sa amo sina, no? Ang isipan ng gid naton nga kagbatyagon naton kung ano gid man ang leading sang Ginoo para sa aton. And at the same time, it's for us to always find joy and reasons to be happy. Ano man ang sitwasyon naton sa aton nga kabuhi. Kung ikaw yan, no? Ang type nga wala kaya nagapa-apekto sa mga negatibo nga mga nagakalatabo sa imong mga kabuhi, you can just find peace for yourself and just be happy. And susubong ang imong ginahimo is so noble and that is an opportunity. Di ba? Kag ang inyo nga bonding bilang mother and daughter, I'm sure nga mas nagadalom. And sigurado gid ako nga happy gid ang imong nga mother because ara gid ikaw nga nagaatipan sa iya kag nagabulig sa tanan nga mga kinahanglanon niya. And I'm sure later on, you would also be blessed. Di ba? What you do to others would be also done to you. Di ba la? So naniipin, still find the courage and then the reasons to simply be happy. So smile and the world would smile back at you. Hindi pagbilihan, no, nga ang tanan nga ini puros kabudlay, depende kung ano ina sa aton nga mindset. If mag-remain kita nga positive, then everything will just go fine with us. Kaya ti positibo kita. Pero kung magdalom kita, nga puros na negatibo ang aton nga makita, puros na negatibo ang mga rason ang aton nga madumduman, ti amo man na ang magbalik sa aton, no, kag mas magbugat lang gid ang aton kung mga bagahe sa aton nga kabuhi. So let go of all the negativities and breathe in all the positivities. Nani Pen, salamat gid sa pag-share mo sang imong istorya diri sa KLP. Oras naton, it is now 2:35. Magapanubalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. May bala nga nagabiring ang imutiil, suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog,
pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses, mag-set sang goal, umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdom sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian mangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Isa man sa madata subong nga El Nino amo ang dengue, kag agud balikawan i-obserbar ang 5S strategy kaangay sang search and destroy mosquito breeding sites, self-protection kaangay sang paggamit sang insect repellents, seek early consultation sa pinakamalapit nga healthcare facility, support fogging, spraying kag misting sa mga hotspot areas kag sustain hydration. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas.
Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa lin sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sama sunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga Naton this afternoon, balik kita diri sa kahapon lamang program. Bao, pang Mother's Day pa ini from Aries Girl sa Bacolod City. Salamat sa mga pictures, dear Tita Regine. Una sa tanan, ginatamyaw ko ang tanan nga staff sa Bombo Radio. Tita Elul kaninanay ko, galing nang napatay na siya sa March 8, 2023. Nag 1 year na siya. March 8, 2024, tita, mabudlay gid kung wala ka nanay kag tatay. Tita, pulo kami nga magulutod. Ako ang agot. Namatay si nanay, 93 years old siya. Umpisa 87 years old siya, tubtob nag 93 ang amo niya pag-updanay ni nanay. Taga Bacolod kami tita, galing lang nakapamana ako diri sa taga Iloilo. Tita, si nanay ko gwapa, mabuot, mainantuson. Kaya napatay si tatay ko, 40 lang ang iyang edad. Ako, 5 katuig pa lang. Kag may kapid ako nga lalaki, so duha kami nga agot. Tita Regina, hambal ko na nga mapisan kag mainantuson si nanay. Kaya ang wala niya naagyan, sang buhi pa si tatay, naagihan niya gid. Nag-obra siya sa tawo, gaobra sa taramnan, nag-obra man sa katubuhan, para lang mabuhi niya kami ni kapid, kayang amon mga utod, nagpalangasawa kag nagpalamana sila. Di wala na si nanay upod, kami na lang ni kapid. Tita Regine, ginabilin lang kami ni nanay sa amon tupad balay. Kung Sabado, si nanay gapuli, so amo na ang amon kilitaay kay stay in si nanay. Sa 5 katuig ang amon edad ni kapid, natubuan kami buot. Kabalo na kami magtigang, kag maninlo kabalay, gapang laba. Sa gabi lang kami gatulog sa amon tupad balay. Sa aga gapuli kami, kay wala kami upod sa amon nga balay. Okay. Sabi mo, Tita Regine, gabi nuligay kami sang ako nga kapid, kun mga hoy, gadala kami sako, ay dira namon ginabutang ang kahoy. Kag kun mapuno na, duha kami gauyat. Kun magkuha man ka tubig, duha man kami. Tagduha ka galon nga gamay, tita, kay layo sa amon ang bubon. Madulhog ka, pagbalik namo nahapo kami tita kay bukid man. Si nanay, taga Bacolod City. Si tatay ko tita, taga Cuartero Capiz. Dito kami gaestar sa lugar ni tatay ko. Sa nabalo si nanay, damo pa naluyag kay nanay ko tita, kay kun ako maglantaw, gwapa si nanay ko. Kagbataon pa siya, 40 iya edad na balo siya. Pero wala na si nanay nagpamanaliwat, kay nag-iisa lang si tatay sa iya tagipusoon. Amo na ni nanay kapalangga si tatay namon, kag amuman si tatay. Si nanay lang ang iya nga palangga. Mapisan ang amon tatay, kag mabuot. Tita Regine, sa nagpuli si nanay sa akon, halin siya sa mga magulang ko sa Bacolod City. Edad niya, 87. Hasta nga nag-93 siya. Tita, si nanay ko, sanggalakat pa siya kada Domingo, gasimba gid kami. Tapos hindi gid pwede, nga naka-shorts kay naka-sleeveless. Kay hambal niya, ano ka malagaw? So mapalda o mabistida ka gid, kay masimba kita. Balay sang Ginoo ang aton kadtuan. Tita, si nanay, wala silang mahatag sa amon nga propiedad o ipamana sa amon, kundi ang maayo lang nga pamatasan. Tanan kami nga mga bata niya, way siya gaugtas, kay ginasunod gid namon ang iyang ginapanghambal. Tita Reg, mata pa lang ni nanay o ginatulok niya kami tita, nahadlok na kami. Disiplin na gid kami ni nanay. Pag may tawo nga kaistorya si nanay, hindi gid kami makahambal, kag hindi man makaagi sa tunga. Hulaton gid namon kung mapuli na ang tawo o makahalin na. Amo na pagsaka namon sa balay. Tapos, gaamin gid kung alas 6 sa gabi. Tapos, wala kami kaagi pamayle. Kay hambal niya, magamo sa baylihan. Tulog ka muda.
Gapatigid kami kay nanay. Tita ibalik ko, sanggad dinalaga ako. Wala ko yagalagaw, balay kag simbahan obra lang ako. So ginahambala niya ako nga, hindi kagid mag-ilog sa mga nakita mo nga pagpamisti, pagpamayo, nga hindi nami isa matasang tao. Baw tita, wala gid kuya kaagi shorts o mag-blouse nga malipot, permi lang close neck, kaga leggings. Magsimba kami lang, ako nagabistida o gapalda. Yan ba ka mga tao? Do si Maria Clara ang akong attire? Kaagi ko obra sa malls, wala ko yung pang lipstick o may makeup. Kung maghalin ko sa balay, wala ko yung makeup or lipstick, dito ko gapamutang sa mall pag abot ko. Pero kung magpuli ko, wala na. Kay ginapanas ko na, kay akigan niya ako. Okay lang tita, kay wala man niya nakita ang gapamutang ako. Amo na ang ako nanay. Mapinalanggaon sa amon tanan. Tita Regine, pasensya ka na sa akon agi, kay ang tuo ko nga kamot, hindi na siya makakuom o makipot bala. Kay nasumpo ni siya, masakit ko umon. Do may spring nga mabalik man, pero dugay. Bawa kon makabalik, kasakit. Sa amo na ngang akon agi, ambot lang, kung mabasahan mo man maayo. Ako ni Dad, 54 na ako sang March 29, 2024. Kalain gid sa akon agi. So ikaw na lang ang bahala nga magintindi. Kung kulang, palihog dugangan mo na lang. Tita Reg, permi lang ko gahibi. Bisan isa ng katuig nga wala na si nanay ko. Bisan gasulat ko sige agay sang akon nga luha. Hindi gid mapunggan, Tita Reg. Ginakahidlawan ko gid ang ako nanay. Ang tingog niya, gapanawag sa akon, ginalutuan ko ka Quaker Oats, ginabaklan ka prutas, ginahungit, ginailisan, ginahusay, ginahakos ko, kag ginaangga-angga. Tita Reg, bisa nag-93 si nanay, napatay, wala siya nagulian noon. Ang isip niya, amo man gihapon. Tapos magpupo siya gid kahugas, kaya hindi siya gusto nga akong maghugas, kay kasarang pa man siya. So, amo na iyahambal, ako lang ang gabuhos ka tubig. So, naguntat lang siya hugas, so naghigda na siya. Wala na siya ga-diaper kay mainit. Ang mga palda nga daan, amo na ginabutang ko. Gahambal gani. Nga naluoy siya sa akon kay damo ko labhan. Hindi man niya hungod nga manghihi siya. Sabat ko, tita, okay lang, nay. Tita Reg, lain gid kun buhi ang ako nanay. Kay makita mo pa siya. Ang istorya mo. Ara. Upod na sila ni tatay. Kag akon kapin. Makitaay na sila. Kinuha niya siya sa aton Ginoo. Tita Reg, way na ako lutuan sang oats. Way na baklan ka prutas. Wala na ako husayon nga buhok. Wala na ako pailisan. Wala na hungitan. Wala tanan. Tita, permi lang ako gahibi kung madumduman ko si nanay ko. Ginakahidlawan ko gidna, sang buhi pa siya. Si nanay, ginapakanta niya ako sang uhoy alibangbang. Kagadungan siya sa akon kanta, kada aga-aga. Kay nanamian siya. Ay gali, amo na ang buot silingon, nga malakat na siya. Tita, kung makakita ko sa mga tigulang na, mga babayi o mga seniors, gatulo gid ang akong naluha. Kay palangga ako gid ang akong nanay. Kaysa akong gid siya nagpuli, kay ako gid gusto niya nga maatipan sa iya, kay ako ang agot. Tita Reg, si nanay ko, nakaedad 93, wala siya nagbaho. Kay ara gid ako nga gaatipan sa iya. Kagkun gabi, ara man ang akon bana nga gabulig. Swerte ko man sa bana ko, kay wala man siya nandidiri o nahiguan. Kay si nanay, permi man tinlo, kag hamot. Sa napatay si nanay, nagtulog lang siya. Tita, nabaton ko na nga wala si nanay. Amo lang na kung madumduman ko, gahibi lang ko. Tita, sa fiesta minatay, nagkadto kami ka akon bana, nagsindi ka kandila, buka taas. Ara nagusar kami hagdan, gatungtong ako kag bana ko, kay si nanay ang last nga pansyon. Kami lang, wala mga utod ko, ara sa Bacolod City, Cuartero Capiz, kag sa Molo Boulevard, mga seniors na. So ako na lang ang hindi pa senior, 54 ang edad ko, sa March 29, 2024, akong birthday. Good Friday pa na. Tita Reg, ang February 28, 2023, sa nag-birthday si nanay. Ginkantahan ko pa siya.
Sa March 8, 2023, napatay siya. Samtang ginakantahan ko siya, gatululuha ako. Wala ako ginapabati, Tita Reg. Gahibi ko. Sige uyat ko kaiya kamot. Sige lang kanta ko. Hasta natapos. Ginhakos ko siya dayon. Hugot-hugot. Kagahambal ko. Nanay, happy, happy, happy birthday. Palangga tagid ka. Tapos nagsabat si Nanay, Tita Reg, madamog gid nga salamat. Palangga ko kamutanan nga akon mga bata. Para rehas ang akon nga pagpalangga. Duga nagtindog ang akon mga magulang kaginhakos si Nanay. Hasta naghibi ay na kami. Wala gid tingog nagahibi kami kada isa. Sige lang tulo ka amon luha. Nasadyahan kami kay si Nanay, 93 na iya edad. Amo na tugali ang ulihin namon makita si Nanay kag makaupod, mahakos. Tapos birthday ni Nanay, nagpuli na sila sa Bacolod City, sa Cortero Capiz, kag sa Molo Boulevard. Tita Reg, kami ni Kapid, ang ulihin nga ginbata, agot kami nga duha. Ako ang una nga nagwa, suli pa ako, ginbudlayan si Nanay sa akon, kay budlay ang suli pagwaon. Tapos ang kapid ko nga lalaki, naputos siya sa kabal, do plastic na Tita Reg ang kabal, gingisi. Ginaistorya na ni Nanay sa akon. Tita kay sang una ya, wala pa family planning, sige lang bata. Kag tanan kami sa sulod balay gin bata, kay uso pa ya ka mga hilot o paltera. Amo na nga pulo kami tanan. So dako gid ang akon pasalamat sa akon nga nanay. Kay ginbata niya ako. Nakakita ako sang kalibutan. Tita Reg, kapoy na gid akon kamot, kay basta hindi mo na mabasahan, kay gatiko ang akon tudlo nga nasumpo. Masakit kung magtiko, ayawan ko pabalik, nga daw may spring. So, tita ka pangayo gid ako pasensya sa akon na agi, daw kalain na gid. Wala ga parehong akon sulat. May gatadlong, may gapahilay, may gatiko-tiko, kay ginapaayunan ko ang akon nga kamot. Sa tuo gid tita ang nasumpo. So, ikaw na lang bahala magbasa. Gabi ko pa ina ginasulat, kay kung kisa aga palabada ako, ari lang ko sa balay, kung kisa may mapahilamon sa ila balay, amula na ang akon obra. Gapanilo man ko balay, magkadto sa balay. Galakat man ko, gapamangkot kung sino mapalaba. Budlay sa uma, Tita Reg. So, sige, Tita Reg. Good night. Natuyo na ako. Para sa ako, nanay, madamo gid nga salamat. Umpisang ginbusong mo ako, siyam kabulan, ginadala-dala sa imo tiyan, hastang ginbata mo ako, ginatipan, ginpulawan, pagbasa kaihi, ginapaislan, hindi malamukan, ginabantayan kung magbalatian, hindi makakaon, hindi makatulog, ginatudloan maghambal, ginatudloan maglakat, ginatudloan magkaon, ginatudloan magsulat, ginatudloan magbasa. Nabatyagan ko ang imo nga pangabudlay sa akon. Naagyan mo sa akon, hasta nagdako ako. Subo nga tigulang ka na nanay, ikaw nanay ang akon atipanon, palanggaon, kag kanami pamatian halin sa imo nanay. Kung ako ang magtigulang, ikaw man gihapon magatipan sa akon. Ikaw ang ako nanay nga ginadumdum mo ako, halin sang una hasta subong. So amo na ang ako nanay, ginapabugal ko sa birugan sang kalibutan, gwapa, mapinalanggaon, kag mainang tuson, mapisan sa iya mga bata. Tita Reg, ang buhi si nanay, iyahambal sa akon, nga kung magtigulang ako, siya man gihapon ang magatipan, kag magkadlawanay kami. Kaya wala ako bata babae, Tita Reg. Sabi mong isulat ko gid nisang May 8, 2022, kung ginbasa ko gina sa iya atubangan, gahigda na si nanay sina, Tita Reg. Nanay, ginakahidlawan tagid ka. We love you, Aris Girl, sa Bacolod City. Okay, matong gid man ang mother, no? Medyo faded lang kay ti dugin Xerox niya lang, no? Ining mga dugin pa print niya lang bala sa bond paper ang ining mga pictures. But anyway, thank you so much, kid. I'm sure nadula lang tong imo nga iloy, but she was so full of love because ang imo nga pagpakita sang pagpalangga gid sa iya that even until now, no? Do hindi mo paghihapon mabaton or baton mo naman, pero ang pagpangasubo bala, no, knowing nga wala na siya dira sa imo nga luyo is still there. But sige lang, no, we continue to pray for her nga malipayan siya wherever she is, and ikaw just be also a good mother sa imo nga mga kabataan. So salamat gid sa imo, Aris Girl sa Bacolod City. Mga kabombong, inyo man nga mga sulat, pwede gid nga mapadala diri sa Kahapon Lamang program. All you have to do
is email your stories sa bombo_iloilo at bomboradio.info. You can also write your stories and then you send that sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Boss, balikan na naman kita to continue giving you beautiful and very inspiring stories. Meantime, naghahulat ng inyong mga paborito ng mga dramas. Ito yung Ermitaña, Provincial Jail, and Dear Diary. Sa gihapon ninyo, lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid sa inyo. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.